Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, a flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes. Thank God it's Friday! Agosto 19 tuig 2022. Sa mga kabombo naton live nga malantaw Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo. Subong man sa Bombo Radyo Iloilo 837 na kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sinima kabombo sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone. Ang pagpalayag karon sa Bombo Radyo Iloilo pinaagi sa pag-download sa Bombo mobile app. Mangin updated sa madalakuan kag mga nagapauna ang mga balita sa paglag-on sa www.bomboradyo.com. Ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini ang imo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. Latest update naton sa sining ginapahayag smuggled rice nga halin sa Vietnam. Nakasulod riya sa Iloilo. Sa aton sining mga kabombo karon ang nasambitan sining sinako sang mga imported na smuggled rice sa aton sinimatag palamati ang yara karon sa mga warehouse sa palibot sang syudad. Sa lima ka mga konsaini sa aton sining mga kabombo, isa diri ang taga Iloilo. Istorya naton karon sa aton sinipray nga pagpangalagad ginabalubanta nga 38,400 metriko tonelada ang ginapatihan nga gin-smuggle nagikan sa Vietnam nga nagabalor sang masobra 1 kabilyon ka pesos. Sa aton sini nga mga kabombo kag ang impormasyon pagidiri nga nakuha sa Bombo Radio nga gin-release ini sang Customs Authority. Ginapatihan nga may inside man sila dira para sa mga kasubong sining mga transaksyon. Iplastar tani karon sa aton sini para nga pagpangalagad sa gyapon diri lamang sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa dugang pang mga balita, ang Department of Public Works and Highways, partikularmente ang Iloilo City District Engineering Office, na tumod ang posible nga rason sa pagbuho sa dalan dira sa may Molyilone area. Ang ginatudlo diri sa City District Engineering Office ang masaming high tide kag pag-agi dira sa mga dalagko sining truck ang posible kausa sang potholes. Dugang pa nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Istoryahon naton karon diri o kun istoryahan ta diri sa aton sini nga pagpalayag mga legalidad tuhoy sa pag-file sang kaso. Nga kung sa diin ang pagka-hospital bala sang biktima upang sa pagpasaka sang kaso. Ti kagapon sandig iya sa isa ka abogado nga aton sining na istorya siling iya the mere fact nga mayara sang pilas ang biktima. Probable cause na kuno nga mag-file sang kaso. Sinya dugangan paginbikon sa pagkatabo damo sang tawo. May mga nakakita sang ginbuhat sining krimen. Sarang giniya ma-file sang kaso no need na yang hulaton pa nga mag-ayo ang biktima. Sa mga kabombo naton karon bantayan ang dugang sining nga pagpatpat naton sining kontrobersyal nga kontrobersyal nga panindugan sang San Miguel PNP. Lakip na diri mo man ang nangin panindugan sang IPPO director ko. Sa aton sinimatag palamati ang message diri ni IPPO Director Adriana Colliador. Same man sa payag sang Chief of Police sang San Miguel PNP nga si Major Solien Domingo. Ulaton ta na lang mag-ayo ang biktima kagamo pagpasaka sang kaso. Tiano karon ang matabo iya sa suspek kay may krimen siya nga natabo pero tiway sang kaso nga may na-file. Technically, pwede siya makalagaw-lagaw. Sa aton sini nga mga kabumbo, kay why siya sang kaso.
Ti criminal on the loose, armed and dangerous. Safe pa bala mga pumuluyo sa banwa sa San Miguel? Bangod sa interpretasyon kag subong man doktrina sa San Miguel PNP Chief of Police kag ginbasbasan man niya sa IPPO Director. Check tanay pinakoligalakats sang panahon ko punta sa linya si Sir Rolly Cuenca. Sir Rolly, si Bombo Cha, mayong udto. Yes sir, mayungod to sir, no? Kagsaton man nga mga tagpalamati. Naman natin latest weather update sa subong adlaw, Friday, August 19, year 2022. Ang low pressure area nga na-monitor naton kahapon, nagwa na sa ton nga Philippine Area of Responsibility. Samtang may bago naman kita ka low pressure area nga nasiplatan sa sulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Ang ini nga low pressure area, aso balas 3 kay na sang aga, uli ni siya nasiplatan 1,325 kilometers east of Central Luzon. Ang ini nga low pressure area wala sa nga ini direct effect diri sa aton sa pungsod kaga sa Western Visayas, samtang southwest monsoon or habagat ang nagaepekto sa western section of Northern and Central Luzon. Diri sa aton sa Western Visayas maka-experience kita sa nga generally partly magalumon tugtog sa magalumon ng kalangitan kag may mga isolated nga mga pagulan-ulan o kon pagpangilat kag pagpanagoob ilabi na gid sa hapon kag kagabihon dala ini sa mga localized thunderstorm. Mahina tugtog kasarangan ng hangin alin na bagat na nakatungdan ang magadalas ang makanay tugtog kasarangan nga mga pagbalod sa kadagatan. Para sa aton forecast range of temperature, kaya kita sa 26 to 32 degrees Celsius ang aton nga adlaw, nagbutlak alas 5:40, magatunod din siya alas 6:07 karon sa Kasisidmon. Kagamon natong latest weather update talindi sa Iloilo Pagasa, Rolly Cuenca. Sir Rolly, expect taron ta mangin manayanaya over the weekend aton sinipanyen po? Bali, by tomorrow, sir, no, same weather condition pa kita. Apang may posibilidad nga by Sunday kag Monday may cloudiness na kato kag may mga scattered rain shower kita nga ma-experiencehan duga ini sir sa nga possible nga enhancement sang southwest monsoon harabagat dala sining low pressure area. All right, thank you so much Sir Rolly once again na mayong udto dira sa inyo. Yes sir, thank you ning udto man. Dari wabit pinakoling alakat sang panahon. Dugang nga mga balita kag impormasyon balikan ta sa panay nga pagpalayag sa Bombo sa auto pagkatapos ang Bombo News Center. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, ikalabing-siyam sa buwan ng Agosto taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong import permit ng naharang na 7,000 toneladang asukal lumalabas na recycled ayon po yan sa Bureau of Customs. Ang barkong naglalaman ng 7,000 metro nga tonelada ng asukal na naharang sa Subic, bantay sarado na ng Bureau of Customs. Ito raw iba pang agricultural products binabantayan na rin sa issue ng smuggling at hoarding ayon sa Malacanang. Si Secretary Angeles naman pinawi itong pangamba ng publiko sa paglitaw ng sintomas ng COVID-19 na kanyang nararanasan. Ang bilang ng mga senador na nagpositibo sa COVID-19 dumarami pa, samantala ang Senate building naman isa na ilalim muna sa total lockdown. Itong Department of Education handang-handa na raw para sa pasukan sa Lunes kung saan mahigit 24,000 schools sa bansa ang magpapatupad na ng face-to-face classes. Sa international news naman, ang North Korea tinanggihan ang alok ng South Korea na economic assistance kapalit ng denuclearization. At sa ating sports, balita itong veteran promoter na si Bob Arum umaasang babalik sa ring. Itong nagretirong heavyweight champion na si Tyson Fury upang labanan itong mananalo sa weekend sa undisputed showdown ni Alexander Usyk at Anthony Joshua. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nagpaliwanag ngayon ang Bureau of Customs kung bakit nila hinarang itong sinasabing pag-smuggle ng 7,021 metric tons ng asukal. Ayon po kay BOC Commissioner Yogi Filemon Ruiz, lumalabas daw na recycled itong import permit ng naturang kontrabando.
Sinabi ni Customs Intelligence and Investigation Service Officer in Charge Geoffrey Tasio na ang cargo ay covered daw ng Special Permit to Discharge or SPD at itong Verified Single Administrative Documents or SAD naman mula sa Bureau of Customs. Mayroon daw verified na clearance mula sa Sugar Regulatory Administration o SRA sa pamamagitan ng isang nagngangalang Rondel Manjares. Klaro raw na hindi ito kasali sa tangkang 300,000 metric tons na ang kating asukal. Itong naturang kargo kaya malinaw na ang recycled permit ay mula pa daw sa dating allocation. Todo naman ngayon ang pagbabantay ng mga kagawad ng Bureau of Customs sa isang barkong nagmula sa bansang Thailand na naglalaman ng 140,000 na sako o 7,000 metric tons ng asukal. Ang barkong MV Bangpakyo ay nakadaong ngayon sa may Port of Subic at doon tumambad ang bulto-bultong mga sako ng asukal na ang iba ay naikarga na sa 3 malalaking truck. Una nga rito ay nakatanggap ng impormasyon sa Executive Secretary Vic Rodriguez na recycled umano ang hawak na dokumento ng naturang kontrabando. Ayon pa sa BOC, Agosto 17 pa nang dumating ang barko at ang consignee ng mga asukal ay ang kumpanyang Oro Agritrade. Sinabi ng Customs na bagaman mayroon namang naipakitang dokumento ang nasabing barko, ay kailangan pa rin nila itong beripikahin dahil umano sa impormasyong recycled ito. Ginawa ng Customs ang hakbang kasunod na rin ang pinaigting na kampanya ng pamahalaan kontra sa iligal na pag-aangkat ng mga produktong pang-agrikultura tulad na lamang ng asukal. Kaugnay niyan, yung iba pang agriculture products ay binabantayan na rin daw dito pa rin sa issue ng smuggling at hoarding ayon sa Malacanang. Habang si Press Secretary Angeles, kumusta na kaya itong kalagayan matapos ngang magpositibo sa COVID-19? Nasa Malacanang, si Bombo Dennis Hamito. Tiniyak ngayon ng Palasyo Malacanang na hindi lamang ang produktong asukal ang tinututukan ng Palasyo Malacanang at ng mga ahensya ng pamahalaan. Yan ay kasunod nga ng kabi-kabilang pagtungo at pag-enforce ng Visitation Authority ng Bureau of Customs at ng Sugar Regulatory Administration sa iba't ibang bodega dito sa ating bansa. Ayon nga kay Secretary Trixie Cruz Angeles, may mga hakbang din ginagawa ang pamahalaan ukol doon sa issue ng smuggling sa iba pang mga produkto. Yan nga ay kasunod ng nasa bilyong halaga ng bigas na sinasabing naipasok din dyan sa bahagi ng Western Visayas na allegedly ay smuggled rice. Pero may mga verifikasyon pang isinasagawa ang pamahalaan para sa naturang mga impormasyon. Maliban dito ay lumutang na rin dati yung tungkol sa mga smuggled na sibuyas na bagamat sinasabi na nagkakaroon ng bahagyang kakulangan, pero kung tutuusin, sapat naman ang supply dahil may mga produktong nandito sa ating bansa, yung mga locally produced na mga sibuyas. Yun nga lang ay hinalulutang ng ilang negosyante na kulang din ang supply ng naturang produkto. Pero sa kasalukuyan, nakatuon ang atensyon ng pamahalaan dito nga sa kabi-kabila na napapaulat na mga hoarding dito sa produktong asukal sa iba't ibang bodega dito sa ating bansa at naging sentro ng mga pagbisita yung sa lalawigan ng Pampanga, Bulacan at itong sa area ng Subic meron din na mga tinututukan dyan at bine-verify yung mga dokumento lalo't lumilitaw na recycled yung kanilang mga dokumento na naipresenta doon sa mga otoridad at maging yung tumanggap ng naturang mga dokumento kinakailangan ding maimbestigahan hinggil sa kanilang pagkukulang kaugnay pa rin sa naturang mga transaksyon. Samantala si Secretary Trixie Angeles naman ay inamin na mayroon na siyang nararamdaman na ilang sintomas ng COVID-19 pero dapat magtatapos na yung kanyang isolation dito pa rin sa kanyang dinaranas na COVID-19. Nag-positive kasi ito last week pero sa kasalukuyan ay kinakailangan niya pang magkaroon ng confirmatory test kung negatibo na siya bago makipaghalubilo muli doon sa kanyang mga katuwang sa trabaho dito sa Palasyo Malacanang, lalo't siyang tumatayo na press secretary at marami ding ginagampan ng papel. Humaharap sa media, humaharap sa publiko. Narito ang naging bahagi ng pahayag
ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Nagsagawa ng exercise of visitorial powers ang ating Bureau of Customs tungo sa orders ni Executive Secretary Vic Rodriguez, tungo rin sa direktiba ng ating Pangulo na i-check ang mga warehouses para sa mga smuggled or hoarded na asukal. Kanina mayroon silang napadlock sa San Fernando, Pampanga. Nagkaroon ng on the suspicion or dahil may intel na na-receive ang BOC. Yan ay bahagi pa ng mga pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. At tungkol naman sa trabaho dito sa Palasyo Malacanang, tuloy-tuloy umano ang nilalabas nilang impormasyon. Yun nga lang, kinakailangan ng pag-verify dahil wala nga dito si Secretary Trixie Angeles ay may mga prosesong kinakailangan daanan bago maglabas ng mga pahayag. Kaya kung dati ay ura-urada, may mga statement na agad ang Malacanang hinggil sa mga bagay-bagay, ngayon ay kinakailangan muna na proper channeling upang may labas yung mga data na impormasyon, lalo na kabi-kabila yung mga aktibidad mismo ang Executive Secretary ang nangangasiwa dyan mula sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hinggil pa rin dito sa issue ng sugar allegedly ay hoarding sa ilang mga bodega dito sa ating bansa. Bombo Gerald. Oo, sige, abangan natin, Bobo Dennis, dahil medyo madugo ito. Halos sa marami itong mga nakita kahapon at yun nga, lumalabas na yung mga dokumento ay recycled. Baka hindi lang ito yung unang beses, Bombo Dennis, na ginawa ng mga negosyante ito. Kaya siguro abangan natin kung ano yung kalalabasan ng investigasyon. Lalong-lalo na yung Malacanang ay talagang pinupursige itong talaga namang pagsawata dito sa mga ganyang gawain, Bombo Dennis. Mula sa Malacanang, Bombo Dennis. Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala pa, sa ibang balita, labis na ikinababahala ngayon ni Batangas Representative Ralph Recto sa inilabas na computation ng Philippine Statistics Authority o PSA kaugnay sa halaga para makamit ang minimum basic food need at hindi maituring bilang food poor. Malaking katanungan kasi anya para sa mambabatas kung paanong nasabi ng PSA na maaaring makakain ng sapat sa agahan, tanghalian at hapunan ng isang pamilya na may 5 miyembro sa halagang 279 pesos o 93 pesos sa kada miyembro. Batay kasi sa 2021 National Poverty Statistics ng PSA, kakailanganin ng isang 5 miyembro ng pamilya ng 8,379 pesos para sa kanilang monthly na minimum basic food needs. Ngunit kahit paanya presyo pa ng bilihin noong 2021 ang gagamitin, ay hindi pa rin ito sasapat para makapaghanda ng pagkain na pasok sa nutritional standards. Bunsod nito ay posible anya na mas mataas ang totoong bilang ng hunger at poverty rate ng bansa kumpara sa taya ng PSA na 6.55 million Filipinos. Tunguhin pa natin ang Senado sapagkat may nadagdag pa dito sa mga nagpositibo sa COVID-19. Ilan na kaya itong nagpositibo dito sa COVID-19 na mga senador at anong mangyayari dito sa Senate building kung saan namamalagi itong mga senador? Nandoon si Bongo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, dito tayo ngayon sa labas lamang sa may entrance ng Senate building or Senate compound dahil simula ngayong araw ay ipinatupad ang tinatawag na total lockdown sa Senate building at ito ay magtatapos hanggang sa araw ng Lunes. Ito ay alisunod sa direktiba ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri para magsagawa ng disinfection sa lahat ng mga tanggapan sa Senado. At kaya yung mga manggagawa sa ngayon ay hindi muna pinapapasok, maliban na lamang kanina yung mga nauna na maaga bago ang nilabas na direktiba ni Senator Zubiri. At ang mga empleyado rin sa araw ng Lunes ay hindi muna papasok at suspendido ang regular session. Magbabalik or mag-resume ang regular session sa araw na ng Martes, Agosto 23. Lalo pat marami-rami yung inaasahan natin dyan ng mga pagdinig, lalo na yung usapin ng Sugar Order number 4
ng SRA or Sugar Regulatory Administration, Bombo Gerald. Ito ay dahil sa pagdami pa ng mga bilang ng mga senador na nagpopositibo sa COVID-19. At kabilang nga sa mga nagpositibo na ay itong si Senator Alan Cayetano, Senator Amy Marcos, Senator Cynthia Villar, Senator Grace Poe, Senator Joel Villanueva, ang siyang Senate Majority Leader, Senator JB Ejercito, at itong si Senator Binay. Ang pinakabago dito na naitala, Bombo Gerald, ay itong si Villanueva kagabi nagkonfirma, si Ejercito naman kanina umaga, at si Binay ay ngayon din nagkumpirma. Pero siya ay dumalo pa rin kanina sa pinatawag na pagdinig naman ng Senate Committee on Basic Education. So talagang medyo dumarami. Medyo may kaluwagan kasi minsan yung pagpasok, lalo na ng mga bisita, Bombo Gerald, sa Senado, lalo na yung mga dumadalo sa mga napakaraming mga committee hearings na tuwing Lunes hanggang araw ng Miyerkules. Pero kanina ay natuloy pa rin yung sinagawa na pagdinig ng Senate Committee on Justice o kaya DepEd, yung Senate Committee on Basic Education rather, Bombo Gerald. At ito ay pinangunahan ni Senator Sherwin Gatchalian at Senator Robin Hood Padilla na physically present kanina doon sa pagdinig. Nakapasok pa sila bago yung lockdown. Pero tatapusin na lamang daw bago sila lalabas din. At dumalo via online itong Senator Nancy Binay na nasa isolation na rin dahil nga positibo. At itong si Senator Cayetano dumalo rin via virtual. At itong si Senator Francis Tolentino, Bombo Gerald. At kanina ay dumalo rin via online itong si Vice President at DepEd Secretary Inday Sara Duterte Carpio, at kung saan ay nagbigay siya ng katiyakan sa mga miyembro ng komite na all systems go na sila sa pagbubukas ng klase simula sa araw ng Lunes, at ito ay sa pamamagitan ng face-to-face, Bombo Gerald, o in-person na matawag. So sabi niya, sa kabila ng mga pinagdaang mga challenges, ay agad niyang tinipon noon yung kanyang Executive Committee para pag-aralan, ilatag yung mga kinakailangan na preparasyon para sa gagawin na face-to-face classes simula sa araw ng Lunes. Pakinggan natin yung pag-uulat ni Vice President Sara Duterte sa Senate Committee on Basic Education. Able to turn around the quality of basic education in our country in the next 6 years. Despite the long-standing issues that DepEd faces, especially on the shortage of classrooms and teachers, and the effects of calamities such as typhoons and the recent earthquakes, we are doing everything to address these within our means, together with your support and the entire Filipino community. Yan yung bahagi ng pahayag ni Vice President at concurrent DepEd Secretary Inday Sara Duterte Carpio, Bombo Gerald, na agad din nagpa-excuse dahil 11 a.m. daw ay meron din siyang kasunod na meeting may kaugnayan pa rin sa preparasyon ng Department of Education para sa class opening ng mga elementarya sa public schools simula sa araw ng Lunes, August 22, Bombo Gerald. Bombo Raymond, hanggang kailan malalockdown yung Senado at kailan babalik sa face-to-face na pagdinig sapagkat yung dalawa nakalusot pa kanina na Senador Bombo Raymond? Well, tama ka dyan. Kanina ay nagpaliwanag naman si Gatchalian at Padilla na negative sila sa RT-PCR test kanina daw. So nakapasok sila kasama yung mga staff at ilang mga miyembro ng mga Department of Education. At ang direktiba ay hanggang Lunes ay lockdown. So wala munang regular session sa araw ng Lunes. So magbabalik yan sa August 23, araw na ng Martes. So anyway, ngayon naman ay Friday. Wala naman talagang pasok dito sa Senado dahil 4-day work week lamang ang mga empleyado rito, Bombo Gerald. So Saturday, Sunday, so bakasyon lang naman. So safe sila. Hanggang Monday lang yung medyo masagasaan. Pero kung meron ng mga trabaho daw, ay sila ay encourage na mag-work
from home muna. Kung meron mga kinakailangan na tugunan ng mga staff, mga empleyado ng Senado within today and over the weekend hanggang Monday, Bombo Geraldo. Buti na lang, hindi ka pa nakapasok, Bombo Raymond, dyan sa Senado bago nag-lockdown. Well, kagabi pa naman tayo nakipag-coordinate sa mga staff kay Senate Secretary Bantug at sa mga staff ni Senator Mig Zubiri at sinasabi na nila na for the meantime ay medyo magpatupad sila ng restriction. At anyway, bago pa man ang lockdown, precautionary measure na rin ito, Bombo Geraldo, para maiwas tayo na tayo pa baka ma-infect, makasalabuhan natin yung mga staff doon, mahirap na. So better at the safe side lagi, Bombo Geraldo. Okay, mag-ingat kayo dyan, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, boom! Mamaya, abangan natin, may karagdagan pang mga paghahanda itong Department of Education. May mga adjustment at marami-rami rin itong mga paaralan pala na magpatupad ng face-to-face classes. Habang sa ating international news, ang North Korea ay tinanggihan daw itong alok ng South Korea na economic assistance. Kapalit po yan ng denuclearization. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DD SB, give the SB combo quiz a try. Oh. Large coffee and plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or ice. Oh, large coffee and bun which 140. Just dunking yan, hot or ice choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Department of Education handang-handa na para sa pasukan sa araw ng Lunes. Alamin natin yan sa nikalap na balita mula kay Bombo Anali Soberano. All systems go na ang Department of Education para sa pagbubukas ng klase sa Lunes, August 22, 2022. Ito ang kinumpirma ni DepEd spokesperson Attorney Michael Wesley Powa. Sa ngayon, nasa 27 million estudyante ang nag-enroll para sa school year 2022 to 2023. Katumbas ang naturang bilang ng 96% na target ng DepEd na 28.6 million na mag-enroll. Magpapatuloy ang enrollment hanggang sa araw ng pasukan sa Lunes. Sinabi ni Attorney Powa, 90% din sa mga eskwelahan sa bansa ang magsasagawa ng face-to-face classes. Batay sa datos na inilabas ng DepEd, sa nasa kabuang 24,175 schools o 46% ng mga eskwelahan sa bansa ang magpapatupad ng face-to-face classes sa Lunes, habang nasa 29,721 schools o 51.8% ang magpapatupad ng blended learning, habang nasa 1,004 o 1.29% ang magsasagawa ng full distance learning. Batay naman sa inilabas na DepEd Order 34, lahat ng mga eskwelahan sa buong bansa ay magkakaroon ng transition para nga to file days itong full face-to-face classes sa darating na November 2. Umaabot na rin sa 425 na mga pribadong paaralan ang nagsara sa kasagsagan ng pandemya. Kinumpirma din ni Attorney Powa na sa Lunes makakatanggap din ng 5,000 pesos allowance ang lahat ng mga guro bilang tulong pinansyal sa mga ito. Pakinggan natin ang pahayag ni DepEd spokesperson Attorney Michael Wesley Powa. Para po pag may mga learners na nakalimot na magdala ng face mask or na pigtas yung face mask or nawala, meron pong pwedeng pagkunan ng face mask. I want to clarify na yung 3.7 billion na MOOE, it's not specifically to ask them to buy face mask. Hindi po ganun yun. It's really for MOOE. We're giving them the flexibility to buy whatever they need. Kasi yung mga face mask, may mga LGUs naman po talaga na nagbibigay sa ating mga paaralan, and we thank them for supporting yung ating balik eskwela. So, right now, yan pa lang po yung mga datos na meron kami. Mag-opening na po tayo sa August 22. Sana po magtulong tayong lahat. We'll ask the help of our media partners. Kung meron po kayong mabalitaan na mga problema, pakisabi po sa amin, kahit sa akin directly, or sa aming command center dito sa likod, nakikita niyo naman po sila. Since Monday pa po yan, tumutugon sa mga concerns, at ang major concerns naman po natin this year ay yung mga queries on enrollment.
Yan si Attorney Michael Wesley Powang, tagapagsalita ng Department of Education. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala ngayong araw naman ay ating inaalala ang ika-144 na kaarawan ng dating Pangulong Manuel Quezon. Ating balikan ang kanyang mga alaala. Narito ang special report ni Bombo Marlene Padiernos. My fellow citizens, there is one thought I want you always to bear in mind, and that is that you are Filipinos, that the Philippines are your country and the only country God has given you, that you must keep it for yourself, for your children, and for your children's children until the world is no more. You must live for it and die for it if necessary. Pangulong Manuel Luis Quezon, ama ng wikang pambansa at ama ng Republika ng Pilipinas. Ganyan siya tinagurian ng taong bayan ng manungkulan bilang pangalawang presidente pagkatapos ni Pangulong Emilio Aguinaldo at bilang kauna-unahang Pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas sa loob ng 2 termino ng pananungkulan mula noong taong 1935 hanggang 1944. Ngayong ika-144 na araw ng kanyang kapanganakan, ating alalahanin ang mga kasaysayan at kanyang malaking nagawa para sa ating bayan. Kabilang narito ay ang pagdedeklara sa Tagalog bilang pambansang wika na tumatak sa kanyang pangalan. Siya rin ang nagtakda ng batas para sa minimum wage at nag-aproba ng 8 oras lamang na pagtatrabaho para sa mga manggagawang Pilipino kada araw. Bukod dito ay pinagtuunan din ng pansin ni Quezon ang edukasyon kung saan itinatag niya ang National Council of Education kaagapay si Rafael Palma na tumugon naman sa pagdami ng mga pampublikong paaralan sa Pilipinas. Sa kanyang pamumuno ay lumago din ang ekonomiya ng ating bansa, partikular na sa pag-aayos sa sektor ng agrikultura at gayon din ang mga public utilities kabilang na ang Manila Railway Companies na nagbigay naman ng mabisang source of transportation sa ating mga kababayan noong araw mula Bicol patungong Maynila. Siya rin ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay mayroong karapatang bumoto ang lahat ng kababaihan. At higit sa lahat, si Pangulong Manuel L. Quezon ang nagsulong para sa kalayaan ng ating mahal na Pilipinas. Pero mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa kabila ng lahat ng ito, ay hindi rin naging madali ang kanyang pamumuno sa ating bansa. Kasabay kasi ng ikalawang termino ni Quezon bilang Pangulo ay ang pagputok ng World War II na nagdulot naman ng pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas. Ito ang dahilan kung bakit kinailangan niyang magpalipat-lipat ng opisina mula Corregidor, Visayas at Mindanao. Hanggang sa pansamantala siyang manatili sa Australia sa imbitasyon ng Amerika bago siya tuluyang lumipat sa Estados Unidos kung saan ipinagpatuloy niya ang pamamahala sa ating bansa at gayon din na ang pakikipagkaisa sa United Nations hanggang sa mga huling sandali ng kanyang buhay. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, dito mismo sa Quezon Memorial Circle ay nakatayo ang monumento ni Pangulong Manuel L. Quezon na sumisimbolo sa modern Filipino nation sa panahon ngayon. Sa pagkasaliksik ng Bombo Radio Philippines, nagsimula ang lahat taong 1945 nang bumuo ng isang komite si President Sergio Osmeña para magsagawa ng design contest para sa National Monument ni Quezon na napanalunan naman ng arkitekto na si Federico Ilustre. Alam nyo ba, ang taas na 66 meters ng Trilon Monument na ito ay hango mismo sa edad ni Quezon noong siya ay namayapa? At ang 3 anghel naman na disenyong nasa tuktok nito habang may hawak na sampagitarif ay sumisimbolo sa 3 pulo ng Pilipinas, ang Luzon, Visayas at Mindanao. Gawa naman sa konkretong Bianco Carrara marble ang columns ito, habang ang base naman ay isang malawak na bulwagang hugis tadsulok kung saan naman itinampok ang bas-relief panels na may imahe ng ating kasaysayan hanggang sa manungkulan si Quezon bilang Pangulo ng ating bansa. Habang sa sentrong ilalim na bahagi nito ay isang mausoleo kung saan naman nakalagak ang mga labi ni Manuel Quezon at kanyang asawa na si Aurora Aragon Quezon.
Sa loob ng museyong ito ay marami pang mga bagay at artifacts tayong makikita. Tungkol yan sa iba't ibang istorya at legasiya noong panahon ni Pangulong Quezon. Abangan mamaya sa evening edition ng Bombo Network News ang ikalawang bahagi ng aking special report. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa buong Kapuluan, 27 minuto na po makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Umaasa itong veteran promoter na si Bob Arum na babalik pa rin ng ring itong undefeated at dating kampiyon na si Tyson Fury na kamakailan lamang ay nagretiro na. Ayon kay Arum, hangad niya na labanan ni Fury ang sinumang mananalo raw sa undisputed showdown nina Alexander Usyk at Anthony Joshua ngayong weekend na magaganap dyan sa Jeddah, Saudi Arabia. Kung maalala kamakailan lamang ay nag-anunsyo po itong si Tyson Fury ng retirement habang hawak pa rin itong WBC heavyweight title. Ang rematch nina Usyk at British boxer na si Joshua ay paglalabanan itong nakataya na heavyweight belts na WBO, IBF, IBO at WBA. Una nang tinalo po ni Alexander si Joshua noong Setyembre ng nakaraang taon upang masungkit naman itong korona nito. Sa ngayon ay tatangkain ni Joshua na makaganti at makabawi po dito pa rin para itong mahawakan po ulit, mabawi itong titulo na hawak ni Alexander Usyk. At ang sports news ay inatid po sa inyo ng Cherry Fur. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Itong permit daw ng naharang na 7,000 toneladang asukal lumalabas na recycled. Ayon po yan sa Bureau of Customs. Barko namang naglalaman ng 7,000 metric tons ng asukal na naharang sa Subic, bantay sarado ng Bureau of Customs. Iba pang agriculture products, binabantayan na rin sa issue pa rin ng smuggling at hoarding ayon sa Malacanang, habang si Press Secretary Angeles pinawi itong pangamba ng publiko sa paglitaw ng sintomas ng COVID-19 na kanyang nararanasan sa ngayon. Ang bilang naman ng mga senador na nagpositibo si COVID-19 dumarami pa, habang ang Senate building naman is nailalim muna sa total lockdown. Ang Department of Education handang-handa na po para sa pasukan sa Lunes at higit na 24,000 schools sa bansa ay magpapatupad ng face-to-face classes. Sa international news naman, ang North Korea tinanggihan ng alok ng South Korea na economic assistance kapalit ng denuclearization. At sa atin pong sports, balita itong veteran promoter na si Bob Arum umaasang babalik sa ring ang nagretirong heavyweight champion na si Tyson Fury upang labanan daw itong mananalo sa weekend sa undisputed showdown na ni Alexander Usyk at Anthony Joshua. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, Biyernes na kita subong sining adlaw. Sila sa linggo na gani kagina. Thank God it's Friday. Kagapwas sining adlaw ang ato naman iya nga enhance suwerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Kapatigayon kita iya sang palengke draw dira sa may Mandurriao Public Market. Inagda ang tanan sa aton sining mga kabombo nga magtambong kag maghulog sa ila sini mga entries, maghulog sa imo sini nga entry. No, or entries, may S kay dapat damo. Kay kung damo entries hulog mo, dako man ang chance mo nga magdaog.
Sa aton sini iya nga mga kabombo, ang deadline naton para iya sa mga entries diri sa Studio Draw last 12 sa udto buwas sining adlaw. Sa aton sini iya nga mga kabombo, as early as 7 o'clock, no? 6 to 7 o'clock maga-start na kita sa aton sini nga palengke draw. Dira naman sa Mandurriao Public Market. Sa Mandurriao Public Market sa aton sini nga mga kabombo, padayon lang kamo sa pagulog sa inyo sini mga entries para sa week number 3. Week number 3 na kita karon sa Enhanced Suwerte sa Palengke Promo 2022 sa Star FM kag Bombo Radio. 6.5 billion pesos total cash iyahan ang igapanagtag sa pagbalik sa pinakadako kag pinakabong nga promo sa radio. Nga nagahatag sa nga balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan pa. Sa aton siniya nga mga kabombo, sigurado gid nga kung nagapasakop ikaw kag madamo sining imo nga entries dako man imo sining nga tsansa nga magganaog. Kaya ang promo sa Bombo Radio wala sa hokus-pokus, wala sang daya. Ang mga winner naton mga matutuod sining nga taga palasakop. Kag tagsa siniya ka simana, ginapakita naton diri ang aton sining nga mga winners nga nagakapot sang cash siyahan kag balde-baldeng pa premyo. Ginaisip gini nila pinanid-panid tag 1,000 ka pesos, 2,000 ka pesos hasta 5,000 pesos para sa aton sini nga first prize sa winner. Sa Studio Draw 5,000 pesos plus 1,000 pesos nga valor sa gift pack na sulod pa sa urukan nga balde. Arao, lantawan nyo na bala sa aton sini nga Facebook Live kaya nga aton sini nga assistant station manager si Bombo Don Inigala, amo iya ang naga-supervise kang nagapatigayon gid sa paghatag sa premyo. Sa aton sini nga mga kabombo, sa aton sining palengke draw, cash siyahan ka balde-baldeng papremyo naman ang nagaulat man sa imo. Sa aton pagin sining mga pahampang dira, pa-contest naton, cash siyahan man ang premyo. Sa aton sining mga kabombo, bubutsa may studio draw na kamo, may palengke draw, may dukanamo yaw. TKT sa Enhanced Suwerte sa Palengke Promo 2022 sang Bombo Radio kag Star FM, may 3 iya ka pamaagi mo kung paano ikaw makadaog. Kay ti ang tinutuyo iya sang Bombo Radio Philippines nga makabulig sa mga pigado kag makadugang sa pangadlaw-adlaw. Sa aton sini nga mga kabombo, rason nga ti hindi lang kay isa, hindi duwa, konti 3 ways to win. Sa Studio Draw, sarang ikaw nga makabaton ang premyo first prize 5,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Second prize 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Third prize 3,000 pesos ka cash kag 1,000 pesos ka valor sang gift pack. May online activation pagid kita sa aton sining online activation para nami disenyo sa inyo sining mga sari-sari store, mini grocery stores, gamay nga tiyangge, bisan ano ka gamay sang tiyangge mo kon napunan ini sa mga proof of purchase sa imo sining nga disenyo. Kag mahamutan iya sang aton sining mga kabombo kay ti i-post na naton sa Facebook page sang Bombo Radio mo. Sa aton sin makabumbo pa damo likes kag react dira. Ang may pinakadamo nga likes kag react amo ang magabaton sang first prize nga 3,000 pesos kag 1,000 pesos ka valor sang gift pack. May duha pa ka consolation prize winner. Sa aton sini nga matag palamati magabaton tagsa sa ila magabaton sang 2,000 ka pesos plus 1,000 pesos ka worth sang gift pack. Kung maulanon subongan simpo, maulanon man iya ang sitwasyon sang cash siyahan by tomorrow. Sa aton sini nga mga kabombo sa aton iya nga palengke draw, palengke on ground event. Sa palengke on ground event, anom naman iya magadaog sang 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka valor sang gift pack. Sa aton sini matag palamati, hindi lang dira nagauntat ang pagpangatag sang kasiyahan kay damo man sa mga pahampang nga igadulong sa inyo ang Bombo Radio kag Star FM. Buwas dira sa may Mandurriao Public Market
ang mga daog dira sang 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka balor sang gift pack ang magahulog sa ila sini nga entries sa aton sini iya nga palengke draw. Sa aton sini nga mga kabumbo sa palengke draw ta pagkatapos sa palengke draw hatag dayon na yang premyo araw second week na naton mga winners naton for second week. Tapos ang draw nauyatan yun ilang 500 pesos ka cash kag isa ka balde nga may unod sang 500 pesos ka balor sang gift pack. Pagka-Lunes iya kung malawagan ikaw sa Sabado sa studio draw kag mapilian ikaw sa online activation. Pagka-Lunes ang premyo ara dayon kay ang premyo iya nagahulat sa winner, hindi kaya ang winner ang nagahulat sa premyo. Di bumbot sa mapasakop ko ano gamiton ko nga mga proof of purchase, ano nang ginahambal mo nga mga proof of purchase na. Abi, sugire kami, abi. Why git sang kontratsimpo sa aton sin makabumbo? Aryo, kuha na sa bulpen kag papel o kon nalapis kag papel. Ilista dira. Silver Swan, sukang puti. 1 pouch o kon paper label. Kung masami nagagamit, ikaw yasang ginalon sining Silver Swan. Now, may karinderya ikaw, abi. Amat-amata lang kasa ang kakas dira ang paper label bla sa Silver Swan. Isa na ina ka proof of purchase. Kaya Silver Swan mo ni nagapanamit, nagapananam sa aton siniyang planya gahono. Ang anong naluto mo na subong bumbo omel? Ang adobo baboy. Ti dugay-dugay pag bukal sina kag pag latom sang istiwites bubuin na ka Silver Swan. Sukang puti para nga sa Silver Swan walang labis, walang kulang na linamnam. Orocan, 1 sticker kun kupon sang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Tidig nga mabakal sang Orocan, abi bumbutsa, malibot kami karon ng bakal Orocan. Dito ka bakal Orocan sa Pure Gold. Sa Pure Gold, dira sa may Haro, dira sa may Disamprados bla, sa may Pavia, sa Uton, sa Barutak Nuevo, may Pure Gold to. Maka 300 ka lang iya ka sa balor sa imo sining nga resibo, isa na ina ka proof of purchase. Sa Pure Gold, always panalo ka. Lifebuoy, now in the Philippines, 1 sticker kun kupon sang Lifebuoy. Amo ning ginapang habon ni Catherine Bernardo ngati sa kahumot sining Lifebuoy antibacterial soap pa. Daw why iya sa nga plano kagado wala gid nagsulod sa paminsaro ni Daniel Padilla nga bulagan siya. Amo ning nagapabakod sila sining nga relasyon ang Lifebuoy kay man kung manghabon ka sang Lifebuoy magluwas nang makapasigurado ka nga why iya sa nga bakterya darang imo sini nga lawas mahumot ka pa. Lifebuoy, 1 sticker kon 1 coupon. Lifebuoy now in the Philippines. Makapila ko na kabis nga na pamatud-an nga duway na subong sa may nagasapak sang iban pa siniya nga ilimno na. San Miguel Pilsen subong ginapangita sang tawo nga man magluwas nga manami iniimnon. Sa aton sini nga mga kabumbo, dako pang tsansa mo nga makadaog sang kasyasiyahan pinagi sa pag tago pagsupot sang tansan sini. Isa ka tansan, isa ka proof of purchase. San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Isa ka kupon sa tagsa siniiya, 100 pesos kapag bakal sang alahas o kung pagbakal sang item o kung magprinda ka man sang alahas dira. Subong iya nga tsimpo nga daan, baklanay na school supplies, baklanay iya uniform. Ang iban siniti padayon pang enrollment. Ang enrollment hasta Agosto 22 mo sa pagbukas man sa nga klase. Di kundo medyo pero short kada gawa sa budget. Iprinda na yung imo sining alahas. Prinda dres may R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Pagprinda mo basta makaisa ka lang kagatos iya sa aton sin makabumbo may kupon ka na. Ti ipasakop mo man ina sa Enhance Suerte sa palengke promo. Daog ka sa nga kasiyahan. Gawad mo dayon imo sin nga ginprinda. Paggawad mo another transaction, gaan ka naman sang kupon, intra kaliwat. Sarang ka naman nga magdaog sa nga kasiyahan, abansi kagid, or basi madaog ka pa sa grand draw. Sa subong nga mga panyempo, nagaulan naman karon mainit naman tapos maulan naman. Di dapat bakod aton resistensya. Paano ta mapabakod aton resistensya? Mag-inom kita sa mga food supplement. Kag kung food supplement ang inistoryahan aton,
Why na sa mas mayo pa sa ibandira, kunti, SED Panyawan. Basta SED Marketing, tatak ka, magaling. Amo na mga produkto, ang mga proof of purchase dapat sinininyo tipunon, damuon nyo ang inyo sinima entries para dako man ang inyo sininga tsansa nga magdao. Sa aton sininga pagpanumbalik ka barwa, paano sininga nakasulod diri ang ginaaligar smuggled imported rice nga naghalin sa Vietnam, Agosto 4 pa na diri kuno. Sa aton sininga nga mga kabumbo, ang impormasyon nga nakuha sa Bombo Radyo Iloilo nga ginpalusot man kuno sa mga opisyal dira sa Bureau of Customs. May nag-check man kuno to nga na taga National Bureau of Investigation. Dito pagsulod nagwa man lang to kuno tayo ng mga taga NBI. Sa aton sini nga mga kabumbo, duway man kuno may natabo to. Ganong plastada sini. Lakip na dire, no? 5 or isa sa 5 ka mga consignment or consignee sining ginaaligar smuggled rice taga Iloilo. Tinga na lakip dire ang pangalan sini Nilayaw. Balikan nato nini pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila ka malain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas. Philippine Standard Time. 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad karon sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Tubtob sa sinima tinyon, way pa makahatag diri sang statement ang Bureau of Customs sa kunano ang plastada sining ginapahayag, ginaaligar nga nagabalor 1 billion or masobra 1 billion pesos, no, nga ginapatihan smuggled rice nagikan pa iya sa Vietnam. Kay ang opisyal nga makahatag sang pahayag diri ang on leave pa sa karon. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, sandig sa report nga Agosto 4 pa ini tubtob sa Agosto 13 ang pag-abot diri sang nasambit sinikaron nga mga ginapahayag smuggled rice. Ginpakinggangutan man kagina sa Bombo Radio si Iloilo Port District Collector Seriaco Ugay apang sinasaling na ini siya ang on leave kag way man sa may makahatag sang nagakigo nga impormasyon sa bahin abi karon sa Bureau of Customs diri sa Iloilo, tuhoy sa nasambit karon iyang aligasyon. Pero paano plastada? Ano ang dugang pagin sining nga impormasyon nga dapat naton may baluan, may kantanan sa sining ginapatihan smuggled rice nagikan sa Vietnam. Si Bombo Peter Jan Bayas ka may follow-up report. PJB Master sa report, please come in. Walter na tigano naton diri no mapang padurungan ang tanan-tanan nga mga sa natungdan diri nga mga concerned nga mga agencies naton, particular diri una ang customs, na daw sila gid nga direct diri nga naga-facilitate diri sang sining alib sa smuggled rice kung kalin diri sa maya Vietnam nga konsuliin based diri sa padulong naton, so hindi pa makatag diri no ang iban diri nga mga tawo iya sa may sa Bureau of Customs kay base diri sa sabat sa guide nga naka-duty lang nga nakaamo nakatubang sa aton nang iban sila diri basta every Friday bumbotsan taga-work from home ni sila pero natagay na taga-facilitate diri na makapaglangot diri kay custom collector Sir Seriaco Ugay nga to sa din based sa sabat niya na on leave siya kag nagapatigayon pa siya sa pag-consolidate karon kung ano nang status diri sa sining tunilada diri nga mga bugas na rin napamtang diri sa may bahin sa Port of Iloilo Port Complex diri sa may distrito sa Lapos, particular diri sa may Barangay Lubok sa may distrito sa Lapos. So subong ti ang sitwasyon mobotsan bisan sige ang pagpadulong naton. So medyo may naayong dlagan sang tempo pero subong daw nag-amat nga pagtupang ulan diri sa may palibot no kag subong di sa pag-check naton try man nato din makapingangot diri sa may Port Police sa may bahin sang Port Complex pero nagatigayon sila nga nag-online meeting so karon ang kay ano bala kay Sir Police Colonel retired Salvador Duguon so nakapacilitate na diri para at least bala makakuha makita kung ano kamatuod diri nga nakatigayon iyang nakasulod ang NBI diri sa Bombo Cham ang Martes sining adlaw sa tirutuyo diri nga nag-check diri kung ano kamatuod din man nga ining mga bugas nga naghalin sa Vietnam ang daw gin palusot bala as alis nga daw gin kado sa kadasig lang naging pang diskarga diri sa sining barko nga sumong based sa pag-check naton madamo ang nagagawa sulod diri puro sirado ang iban diri mubutsan na daw mga container van ang ari diri sa sulod so hindi nato ma-confirm kag way managatag statement diri kung bala anong
ni mga container van nga daw masako nga nagagawa diri sa may Port of Iloilo. Pero based sa pag-check naton di, na-confirm nga ang ining mga bugas nga nakuha naton nga tuwaan pagid nga makasulod diri sa isa ka budiga. In particular sa may daw atang-atangan sang swerta sa budiga para pubutan. Ang ginusisa ta, so may nagatag sa pag-confirm diri sa aton nga nagahalin ini sa may Port of Iloilo. So daw kadamo sang tinangkas-tangkas na bugas nga na-confirm nga amo ni siya ang daw Hasmin rice nga naghalin pa diri sa may Vietnam. Ang ining mga bugas nga ni katong tarawon tan daw maputi ini nga kasako ini siya. Tapos may ara iya sang daw pula bala nga nakasimpon sang sinako nga base dira sa pagkatuwa naton sa mga videos ka recent na picture dira sa sulod. So daw haluson nga nabuta na diri bubutan ang budiga kung tarawon mo. Ano na siya ang transparent na nga plastic or color kombinasyon sa puti kag pula ni nga plastic ka master? Kombinasyon sang pula kag puti na bugas daw plastic ini siya nga klase pero madamol ini siya bumutan. Nga klase ka daw hindi mo madali-dali nga magisik iman bala. Ang lain isa sa sinako bala nga daw natural nga local rice nato nga nasulod na sa sako. Tapos isang daw ano bala? Ano nga daw hilo bala ni siya. Daw may aguha nga gratay sa babaw. So lain ang packaging sa diri sa nakita naton. Diri iya sa isa ka budiga nga mo ring sulok kay na diri nga ka-open kay bago dira sulod ang tracking. Nga naghalin dira sa may bahin sa Iloilo Port, pasulod sila diri, kagamoy siya ginaariya. Ang way diri bobotsam sa pag kaandong ka, bala ko dahalin siya sa barko, mga parent diesel ni siya, sumong team na nakalabilin pa, diri iya sa may sulod sang puerto, nga do ang crane sila di, halin sa barko, kamo ni siya nagapang-ariya. Tapos may tracking ang matabo pag amat mong ka sa may pantalan, sa Port of Iloilo, sining parent diesel, makadak na siya kung makadungka dira. So gina-guide ni siya bubutsam sang pilot bala ining gamay nga daw way na nagandar ning iya sining makina puro nag-guide ang pilot katulod pa kadto diri sa may higad sa pagkakita niya. Tapos ang proseso sinadi ma-board diri o kung boardingan ni siya Bureau of Plan. Ang Bureau of Plan amo siya mag-check sang bugas upod man diri ang customs naton consultable sa consumption ini siya o kung daw makabig na ito nga secure blang nga para nga kanon man sa pila ka mga pumuluyo naton, ang mo siya ang magpadulong daw sa tagsa iya ka mga merkado. Amo siya gina-check ang consumption, ang kung safe na ini siya, ang Bureau of Plan, karisang time ang customs, amo siya may issue sa papilis sa makonsigni or tag-iya sa siling mga kargamento o kuning bugas naton. Tapos madirekta ma-coordinate diri sa PPA, sa Port Police staff, PPA, sa opisina sa PPA, sa cargo handler. Ang cargo handler diri bubutsam na confirm nga daw is ang cargo handler sa sunod. Tapos, kung ma-present na tanan ang mga papilis sa mga diri sa PPA kag cargo handler, dira magahatag na sila sang go signal nga pwede na ni mapang-diskarga kag madala diri sa tagsa ka mabudiga, bubutsam. Ang isa ka budiga diri, kung alin ka dira sa may area sang port, nagahidira na patabok, dira sa intersection na yun bala. So dira na ang pinakamalapit nga budiga. Pagkatapos, ang ibang sa diri, ang truck sa ina sa pagsulod naton, daw gadirikta dito pakanto somewhere sa area sang Liganes, Mabutsam. Ang isa pa dira nga daw ginariyahan nga budiga, dira sa coastal area, way pakanto dira sa Liganes man. Daw gama agi ka baladra sa may dako na before ka maglusot baladra sa may kung diretsyon mo ti way papadumangas na tapos ang kaso nga mag left turn ka sa access road pakanto dito sa may town proper sa Liganes daw dira along coastal area ang ining daw tama kadago nga budiga amo pa gina isa ka gina pangsudlan sa nadi sang mga pila ka mga cargo nga naga-cater diri sa sining sinako sa bugas diri bubutsam. So, ang ibang nga tracking, may ara na siyang trapal sa likod. Pero, tirado. Tapos, ang ibang container van, na-confirm ang subong sulong nga nag-abot, diri bubutsam bugas. Kaya bala mong ginakiter diri sa Port of Iloilo lang, ang bugas, iya kang siminto lang masami, dira ang ginariya mo. Ang kalamay, confirm na ton, nga daw way nagasulod dira sa may Port of Iloilo.
ang ining masinakos ang kalamay nabasi man sa pagpanalawsaw kapag pangusisa naton diri sa subong nga mga natin yon. From customs, nagpadulong kita diri pumbutsam sa port aton so na hindi sila makatag statement. Tapos nagkadto kita dira sa may taratapan sang PTA, gan try naton diri nga maka-set for appointment diri kay Mr. Goles, ang report manager. Pero daw nagpamalibad gihapon ang gwardiya diri nga daway ang presensya niya. Tanan nga mga tao diri sa sulod sang port area mumbutsam daw nagatin. Basta makakita sa makatapos sa media dira sa sulod. Tapos sa mga tanan nga mga security guard, so tama ka hugot ka kaina, kag hindi ka man makakuha dira sa mga videos dira sa sulod. Kag recent time report ko dira nga ginplastar ko nga dira, daw dira lang kita gin panugutan iya sa guwa. So bawal dira sa sulod, makakuha tanan bubutam. All right, sige. So mo nang pinakalitas nga sitwasyon diri. So na-confirm na ton na may nabutang nga bugasin man pero ang pamangkot sa diri kon smuggled ang ining mga bugas paano nga napang diskarga ini siya kag paano nga wagin hold dira sa may bahin iya sa Port of Iloilo dira sa may bahin sang lubok sa may distrito sa Lapos, Mabutam. All right. Well, tumatulong na naton nga live report diwat direkta diri sa may area sang Port of Iloilo, iniglama sa Bumbo PJB kag para sa pambansang radyo nga Pilipinas, kag consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bumbo. Salamat gid na Bombo Peter Jan Payas ka. Ang Bureau of Customs is a government agency. Ang Ports or Philippine Ports Authority, opisina man ina sa gobyerno, no? Public office is a public trust. Isa iya ka kung sano pa pwede gid makakuha dira sa laragway or makakuha sang video, no, sa aton siniya nga mga kabumbo. Ti in fairness man sa mga gwardya, siguro ti may mando sa ila kag ginobra man lang nila ang ila siniya nga obligasyon ti why kita sang question sina dira. Ang aton lamang sina diri iya karon kay nga ang mga concern nga mga opisyal sang Bureau of Customs, Philippine Ports Authority, ang sa karon nowhere to be found. Sa Bureau of Customs dira ti kada Biyernes kuno naga-work from home sila. Gasanting diyo na akon sinitang kugo basta makabati ko sang amo sina sa aton sinimatag plamatin di ba? Gindula naman yung mga work from home sini. Nga may mga work from home sila anay kay may kontrobersiya kro work from home na. Anay kay may palamangkotanon tuhoy sa ginaligar smuggling on leave work from home. Why nang presensya sa talatapan? Hindi na sulod ang katapo sa media para nga mahimaluan sa pumuluyo. What is the real score? May illegal giman ba lang nga natabo? O kung wala, amo man lang sina kasimple. Pero ti kon layo ka pa, nagapaningkoy na, nagaalsa ng alatrasan, siguro makahambal ikaw nga, ay ano man, may ginatago ni sila? May ginalikaw-likawan sila? Sa aton sino makabumbo? Now, ang ginapahayag, ginapatihan, smuggled rice, nagabalor, masobra 1 bilyon ka pesos, na-identify diri ang anom ka mga vessel. Kag corresponding consignee sini. Lawagon nato na MV Haiha 58 3,800 metric tons of rice ang consignee sini King Fields Rice Solution Incorporated. MV Haubin 54 4,800 metric tons consignee Farmint Corporation. MV Haidong
168 400 metric tons consignee Marulao General Merchandise and RLO Farm. Kag may 2,000 metric tons ang consignee sini Pro Success Trading Corporation. MV Royal 18 3,800 consignee sini Kingfield Rice Solutions Incorporated. Now, MV Hi-Ha 58 3,800 metric tons of rice, 152,000 bags, 25 kilogram packs. Ang consignee, Kingfields Rice Solution Incorporated. MV Haubin 54 with 4,800 metric tons of rice, consignee Farmint. Sa sining mga consignee, mga kabombo, no? Natukiban sandigman sa pagpangusisa sa Bombo Radio nga ang Kingfields Rice Solution Incorporated taga Iloilo ginigali. Sa aton sini nga mga kabombo, diri gid ni sa Iloilo. Sa aton sini nga mga kabombo, kag sandig sa aton sini nga pangusisa diri natukiban ari diri basahon ta kay pag check taton sini kagina. No? Aton man sini nga nakita diri ang ining tag-iya or ang nakapangalan abe or address, no, sang Kingfields Rice Solution Incorporated, no? Bali nakabutang gid sina diri RCBC ATM Kingfields Rice Solution Incorporated, open parenthesis Di Vicente Group, close parenthesis, address Di Vicente Commercial Building. Why ganin nabutang diyaw, nakabutang lang Barangay Iloilo City. Sa aton sini nga mga kabombo. So, pakigangot kita. Nagpaningwa kita nga malabot ini sila in fairness man. Sa aton sini mga kabombo para nga mahibaluan naton. Sa aton sini matag palamati ko nanugin man what's the real score. Regarding sa sining nakakonsign sila ginapatihan nga smuggled rice halin sa Vietnam. May follow-up report diri aton Assistant Station Manager si Bombo Donny Digala. Nag-standby karon si Bombo Donny sa aton sining linya. Bombo Donny, sa report ta please come in. Karang ko nga mapamatudaan sining consignee nga Kingfields Rice Solutions Incorporated nga lonsay legal kag wala sang irregular sa sining cargo or delivery sang mga imported rice nagikan sa Vietnam nga karga sang sining duha ka mga barko na nagdungka diri sa may port of Iloilo. Ini ang pahayag sa aton sang legal counsel sang Kingfields Rice Solutions Incorporated nga si Attorney Hans Saino. Ining Kingfields Rice Solutions Incorporated ang daw madugay naman bumuchamp na nag-engage sa rice trading, especially sining nakaligal lang sining mga tinuig sa rice importation. Ang ining Kingfields under ini sa Di Vicente group of companies. Dagang ila sining office address nakabase dira sa may Leganes, Iloilo, pero ginapahayag mayara sang kapin 15 ini sila ka mga warehouses diri all over sa may area sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Na lakip abi ining Kingfields Rice Solution sa Incorporated sa sining report sang ginapahayag mga smuggled or allegedly mga smuggled na mga imported rice nga nagikan sa Vietnam nga nagsulod diri sa may port of Iloilo since August 4. Until now, based sa information sa sining pulo tanan ka mga barko, mga Vietnamese flag nga mga vessels ini nga nakadungka pito pa lang sa may port of Iloilo. Kag mayara sang tatlo nga nagahulat pa sang ila sini nga mga turno nga maka-dockman sa area sang port of Iloilo kag maka-diskarga sang ila sini nga mga supply. Duha diri ka mga barko ining MV Hi-Ha 58 ang nagakarga sang mga bugas nga naka-consign sa Kingfields Rice Solutions Incorporated 3,800 metric tons tanan
kag ang isa diri ang MV Royal 18 nga may ara sang 3,800 metric tons man sang bugas nga naka-consign sa gyapon sa Kingsfield Rice Solutions Incorporated. According sa kay Attorney Hans Saino, ang ining consignment nagikan sa MV Hayaw ining supply sang imported rice nagikan sa MV Hayha, nakadungka na ini sa nakaligad pa Bumucham kag na diskarga naman ang nilibo ka tonelada sang bugas kalindri na deliver na sa ila sini nga mga warehouses. Ang iban sunod diri ang direktaman nga kuha dira sa ila sang mga delivery trucks sang ila man ya sini nga mga retailers or sa mga ginasupplyan nila sini nga mga bugas. While ining MV Royal 80 naman ari pa ni sa lawod kag way pa ini makadungka Bumucham, pero according sa kay Attorney Saino, one of these days mahimo naman ini nga makadungka ang ining MV Royal 18 nga way pa makadungka. Nasaka naman ganit ko na sa mga customs personnel kag na secure nga kompleto man according diri sa mga dokumento. The same sa sining MV Hayha 58 na tingala diri ang taga Kingfields Rice Solutions Incorporated kun nga nagtuhaw kuno ang ining information nga ang ila sini nga mga shipments sang bugas ang ginatawag yang smuggled, since kompleto man niya sila sa ila sini nga mga import documents. May ara sila sang import permit, may araman sila sa na-secure sa diri nga sa sanitary and phytosanitary import certificate nagikan sa Bureau of Plant Industry o kon BPI, kag nagabayad man sila diri sa mga nagakaigo sini nga mga tariffs. While lang sa may nahatag sa aton nga mga exact gid nga figures si Attorney Saino kung pila ang tariff or import taxes agin bayaran nila sini sa Bureau of Customs para nga makasulod ining ila sini nga mga imported rice. Pero nagpasalig dito si Attorney Saino nga ang ila sini nga resibo sang binayaran nila nga tariff sa Bureau of Customs ang iya sini nga iga-provide diri sa aton kaupod diri ang iban pagid nga mga documentary requirements nila para nga pamatud-an nila sa publiko nga ang ilaya sini nga importation sang bugas ang legal, ang mga nagalabot nila sini nga mga shipment sang magligad sini nga mga inadlaw kag ang manog-abot pa ang legal nga gin-import kag legal nga magadungka diri kag duly paid ang ilaya sini nga mga tariff sa bahin sang Bureau of Customs. Why man ginadula ni Attorney Saino ang posibilidad nga base sa competition bala or sa kakompetensya nila diri sa negosyo sa bugas nagagikan ang ining information nga nagagwa nga ginapayagan ni smuggled ang ila sini nga mga shipment. Kay pag-abot ya sa Defensante Group, ang isahan ng gilamang ini ang Kingfields Rice Solutions Incorporated na nag-engage sa rice importation. Ginpamangkot naman gani si Attorney Saino kun bala ang ining iban nga mga consignees or ining iban nga mga traders nga na-mention man sa report ang konektado sa ila or may ara sang mga agreement abi sila ti why kuno sila sang ideya so sining iban pa nga mga consignees kapareho sang Farmment Corporation, ining Marulao General Merchandise kag RLO Farm, ang Pro Success Trading Corporation kag amuna ang Farming Corporation na-check natin sa Diri Bumucham, Iloilo based mangalining rice importer. Nakabase ni sila sa may distrito sang Haro, while the rest nakabase sa Cebu kag may araman nga nakabase dito sa may area sang Bulacan. So sa sining mga na-mention nga mga consignees, sa sining report sang alleged sa smuggled rice nga nagdungka sa Port of Iloilo, ang mga Iloilo-based sinidri nga mga consignees amo ni ang Farming Corporation ag ang Kingfields Rice Solutions Incorporated. Yari si Attorney Hans Saino sang eksklusibo sining nga interview sang Bombo Radio Iloilo.
Ang Kingfield siya, isa ka lehitimo nga korporasyon nga naganegosyo diri sa siyudad sa Iloilo bilang isa ka rice importer, no? So kag rice trader. So ang iya nga negosyo nasaad ini sa layi, wa isang illegal sina diri kundi nasaad ini sa rice deregulation law. Naga-import siya, may mga lisensya man siya, may mga SPSIC man siya halin sa Bureau of Plant Industry. Tapos kumplito man ang bayad niya sa customs, gabayad man sa sang port fees sa arrastre. So ang tanan niya nga hulag sundo sa layi kag nagabayad siya sa insakto nga kung pilang isukot sa iya sang customs. In fact, ang Kingfields sang 2020 do naawarda ni siya bilang isa sa mga dako nga manubayad sa customs sa Port of Iloilo. Kag sang March 2022 may ara naman siya isa ka bag-o nga award nga nagabayad siya sang dako-dako nga kantidad sa aton nga customs sa pag-import niya sang mga goods alin sa abroad. In fact, inang arada nga barko sa San Otto nga ginatumod nila nga kuno smuggling kay Ha-58 ina, so nakabayad na gani ang aton nga Kingfields Rice Solutions Inc. sang sufficiente nga kantidad digin sukot siya sang customs pamaagi sa pag-debit sang ila account. Kung pila ang isukot sila sang customs naga-auto debit lang na, so ina-issueanan sila sa ulihi sang resibo. Question siguro is nga gulpi lang niya nagtuhaw ang aligasyon niya ang may smuggling. Din sila nagkuha sang sila nga data. Kay para makahambal ka nga isa ka tao smuggler, ang iya nga pagpasulod sang goods halin sa sadwa, wala na saad sa layi. Ang ikaduwa, wala ka nagabayad sa mga nagakadapat nga tarif o taxes. Aton niya daw kumplito mantatanan, gulpi lang ginbansagan ang akong klinte nga isa ka smuggler, ti daw masakit man para sa ila. Ang mga imported ni nga bugas, di inila ini gina-distribute? At hindi man lang sa aton, dari man sa Iloilo, iban sa Pilipinas, iban pag-abot na di, ginadulong man sa iban nga lugar. Kung sino may order How about ining traders nga na-mention man sa report, may connections ini ang Kingfield sa ila? Wala kami na niya kabalo sa ila kung katay sino ganit na mga ngalan nila man. Ang nabalaan lang niya nakon, ang Kingfields, kay ti amo na iya ang balaan kugid nga diri niya taxpayer sa Iloilo province, kay ti sa liganis ng ila sa natang opisina, kag ara sila, nakalista sila sa custom sa manugbayad nga dako. Pero diri sa Iloilo, may iban man nga naga-engage sa amo man nga negosyo So amo na gani nga way ta kabalo kung diin man ni naghalin ang mga issue ni pati sa smuggling. So posible nga halin sa competition, attorney? Hindi man ko makasiling gilayon, pero may posibilidad nga base amo man na kay tigulpe lang nagwa ya sa newspaper nga niya smuggler ka. Nga wala man sang balasihan bala. Ti namin natani kung ang customs mismo nagambal nga smuggler ti daw may value. Pero ini hindi ta maintindihan, gulpi lang nagtuhaw. So makita naton da nga daw may demolition job nga anggol, pero hindi pa ta ka-verify ipo yung taon tagaling ang iya puno. Anong plano sini karon, attorney, sang Kingfields after nagguwa ini nga issue? Ati ipakita lang namon ang kamatuoran nga hindi niya fraudulent or hindi niya contrary to law ang pag-import. Ipakita namon ang mga papilis nga may ara ang Kingfields, agud nga makita sa mga tao nga hindi niya matuod ang ginaakusar nga smuggling. Kag after that, ang Bureau of Customs siguro maka-attest man sila dai, pati na ang Bureau of Plant Industry, kay ang Bureau of Plant Industry ang naghatag sina sang SPSIC. Tapos pangitao nato ni kung diin ginitanan ang nagbugat ang sino ginayang utok-utok ni sa paggulpi lang siya ng gambal na smuggler. Kundi kaluluoy ang ngalan nga maayo nga gina-enjoy tani sang Kingfields. Si Attorney Hans Saino, ang legal counsel sang Kingfields Rice Solutions Incorporated. Again, pamangkot naman si Attorney Saino kung bala previously nakaagi na nga ang Kingfields daw gin flag or na saway abi sang Bureau of Customs or gin subject for investigation sa kaso sang smuggling or any irregularity sa ila sining rice importation. Sining ni Attorney Saino ti Waigid. In fact, awardee pa gani ko no ang Kingfields kay isa ini sa mga top payers sang import taxes sa bahin niya sang Bureau of Customs. Ang Farmint, may ano na kita, may ara na kita sang information dira dugang kung sino ang proprietor sini?
Sa subong bumutsam gina-check pa nato nini dugang mga information sining Farming Corporation but sa una naton diri nga informasyon nga nakuha naka-base ini siya sa barangay Balabago sa may distrito sang Haro. Ang isa pa gid diri ining Marulao General Merchandise nagabase gali ini sa Quezon City. While ang RLO Farm nakabase ini sa Cebu. In-check pa ang isa pa diri ka consignee ining Pro Success Trading Corporation sa listahan sa mga registered na mga rice importers diri sa Pilipinas, pero so far daway ta pa ni makita mo champ kundi ning Pro Success Trading Corporation, but the rest kumpirmado nga mga listed ini sila nga mga rice importers kag ang ibang ganin nila sini nga mga shipment ang diriya gali naga-diretso sa may Port of Iloilo bisan pa nga naka-base ya ini sila outside of Iloilo and outside of Western Visayas, Bumucham. Aha, all right. Naka-mention si Attorney Saino sang specific date kung sano ya i-provide ang nagakigo nga dokumento sang King Fields. Tingyo niya ini bumutsam sa iya sini nga kliyente nga kung posible mahikot subong within this day kay para nga karon sa hapon padala sang kampo karon sang Kingfields Rice Solutions Incorporated ining mga dokumento diri sa aton sa Bombo Radio as promised by Attorney Hansaino kay ti managani sining niya pamatud-an niya nila sa Kingfields nga hindi sang smuggled ining mga imported rice na mabaton sang ila sining kliyente diri sa Port of Iloilo kay duly supported ini sang mga import documents pag subong man nabayaran na sang Kingfields ang dapat nila sining bayaran nga tariff o kun import taxes sa bahin niya sang Bureau of Customs Bumucham. All right. Ini si Bongo Donny Digala para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bongo! Salamat kid Bombo Donny sa imo sini iyang follow-up report. Tisaton sini nga mga kabombo for the sake of transparency kag gusto man iya pamatud-an sang Kingfield Solutions Incorporated nga legal ila ang ila siniya nga negosyo kag legal nila nga acquire ining mga imported nga mga bugas maga-provide sa nga nagakaigo siniya nga dokumento no sa aton sini kanon iya nga mga kabombo na may isa pa gid gina-follow up na pa ini no ang Farming Corporation kay Haro based ini sila sa aton sini matag palamati ti hambal gani isang legal counsel sa Kingfield siya may posibilidad nga kompetisyon sa negosyo isa man sa mga rason kung nga ago ginpagwa iya nga do smuggler ang iya sining kliyente of which kiti pamatud-an nila nga why naga-engage sa kasubong sinaya nga criminal activities ang nasambit siniya karon nga company nga ti isa iya ka lehitimo nga rice importer kag rice trader sa ton sini nga mga kabombo ihulat-laton tay na sa ton sini karon iya nga mga taga palamati kay sa karon sini nga mga panyimpo sa ton sini nga mga kabombo daw ginahilas kita hilabi pa iya karon kay ang imbukadang issue nga nagsugalaw sa President Bongbong Marcos administration wala niya sang liwan kundi issue sang korupsyon. Korupsyon sa punto nga may mga shortage kita sa agricultural products. Una gid sini nga nanimaho amo iya sa bahin karon sang shortage sang kalamay and eventually now
nangin minatuod iya ang ginpanindugan sa Bombo Radio Philippines nga wala sang sugar shortage. Napamatud-an man ina pinagi sa operation sa NBI nga may mga gimpang buksan to nga bodega nga ginatos kalibo pa iya. No? Hindi man sing ginatos kalibo, may linibo pa nga nakastock dira nga kalamay sa ila sining bodega. Sa aton sining mga kabumbo. Now, diri naman kita karon sa bahin sang bugas. Ti ining rice tarification law mo ining layi nga nagahatag sang kahilwayan sa mga pribado nga grupo, sa mga negosyante, rice traders, rice importers, nga maka-import sila sang bugas as long as bayran nila ang taripa or mga nagakaigo siniiya nga balayran sa aton sini nga gobyerno kay ining bayad kuno diri ni pagakuhaon ang ibulig ayuda para sa aton siniiya nga mga farmers. During the time ni former President Rodrigo Duterte, no? Nangin epektibo na ining nasambitan karon iyang layi sa aton sini nga mga kabumbo. Kay ang premise ini mahal ang presyo sang bugas kay nubo ang orgamay or wala, no? Sang bugas. So ginapamahalan. Ti para nga magbarato kuno ang bugas import kita kay kung magdamo aton supply manubo sini ang presyo. O galing nagabumirang naman ini karon kag ang sakam gid sina diri iya sa impact amo naman ang aton sini nga mga farmers. Kay eventually kung damo ang supply sang palay or bugas, hindi man sila iya makapapresyo or hindi man nila mabaligya sa insakto sini nga presyo sa mga farmers naton ang ilang nga produkto para nga makabawi or makaginansya sila. Dugangan pagid karon iya sang kamahalon sang farm inputs, same as with sa iban sini nga mga agricultural products. Magamit ka abono, gamit ka gatong, ti karon kon ang sitwasyon iya magapabilin lamang sige padusak lang kita to ka import magbara aton sini nga supply sa mga main na agricultural products. What will happen sa aton sini nga mga farmers? Amo bala ining promisa sang aton sini mga opisyales nga buligan tang mga mangunguma luyag ko nga maimprobar ang ila sini nga pamangbuyan. Kag ang solusyon man lang gali ma-import. Ti paano na mabuligan abing mga farmers sa aton sini nga mga kabumbo? Kung ang panawagan pagani iya sa aton sino nga pinalangga nga mga kabumbo, kung ang panawagan pagani isang isa iya ka senador sinya nga mga witi-witi sini iya nga mga nagapaninguha nga mga kauturan naton, no? Ang sagad yung kapanglagas para nga mabuwisan kag pangdakpon kung hindi makabayad, ari malalagsan yung mga big time nga smuglero. Ari malalagsan ninyo ang mga the so-called traders or may front nga legal sini ang transaksyon
But under the table gali, sus Maria Kagusep, ara to ang lao, ara to ang lutak. Dito galing kahigko sa transaksyon. Tiway na tabi amuning tutukan sa ngaton siniya nga mga opisyales sa mga talatapan ngati ang ila sining nga priority nga lagson amo ining mga nagapatigayon sang korupsyon, smuggling, kag iban pa nga mga sahi isang hilikoton nga nagatuga sang pagpanabutahi sa aton sin ekonomiya. Why not abi amo siniya? Pero nagapakita lamang karon niya nga tido, hasta man lang yan sa bahaw-bahaw nga mga isyong sarangan sa aton sin opisyales. Hindi ba? Sa aton sin nga mga kabumbo. So balik kita diri sa ginaaligar nga smuggled rice, imported rice. Tiyan mo na, nagpangako ang legal counsel sang Kingfield Solution Incorporated nga magapakita sila sang nagakigo nga mga dokumento agod mapatod nga lehitimo iya ang ila sini nga importasyon, ang ila sini nga negosyo. Kag advice ko lang sa mga opisyal sa Philippine Ports Authority, sa mga opisyal sa Bureau of Corruption, Bureau of Corruption nila yung token, Bureau of Customs, hindi ka mo mangin allergic sa media, hilabi pa sa Bombo Radio, no? Galing kita ang mga nagapanago malang, ang mga nagapanago malang abi sa Bombo Radio, may Sibuyas Bombay, ang lahi lang kung sa ilok, bla. No? Manimaho, ginaya. Kung may pamangkot, ti katungdanan nyo na nga magsabat bilang mga opisyalis kamo dira, para iya nga mahimaluan sang pumuluyo. Kay ginamandaran kamo sang taxpayer. Nga eksplikar nyo na, pamalon ta mga taxpayer. Unfair man na karon yan sa mga taxpayer, unfair man na sa amon karon. Katiway kamik malo, kung ang amon sining pinangabudlayan, ang ginakaros sa amon sining pinangabudlayan, pinagi sa buwis, kabisan din lang kami magliso sa buong buhay lang tax tanan, Di gusto namon iya nga mayara man sang hustisya, kang ginaswildo sa mga opisyal sang gobyerno, makambal man kami bauti, oo, kabahin sang buwis ko ginabayad, gakanto ni sa swildo ni Herodes. Tiga tungod man sa iya sini nga trabaho, at okay goods. Pero amo nibla, gakabuhi kamo iya sa taxpayers money, bilang empleyado sa gobyerno, di dapat tungdan yun yung katungdanan. Sa aton sinmatag palamati. Pagbalik nato na banwa, isyo sa San Miguel PNP, may pinasahi sila yung doktrina dira, nga kung saniin aprobado man sa IPPO Director, sa kay Colonel Adrian Naculiador, nga kung na ospital ang biktima, tiulato na nga mag-ayo para nga amo ang pagpasaka na dayon sang kaso. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga pahanumdom. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content.
Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sa digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sa cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imong nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imong nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo. Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sining karon iyang pagpangalagad. Mangon si ho kita sa aton sining iyang legal expert. Aton sining bombo abogado. May kang tanan karon banwa sa sining ano gimamalang plastada sina dire? Hindi kimamla pwede ka pasaka kung way panag-ayo ang biktima nga na-hospitalize or kinahanglan ginang presensya sang biktima sa pagpasaka sang kaso. Na pamangkot naton ining nasambit karon iyang senaryo bangod man sa sining nasalapo naton with the San Miguel Municipal Police Station nga nagapahayag diri ang kampo ang Chief of Police sa San Miguel Municipal Police Station nga si Police Major Sulyen Domingo nga hindi pa sila makapasaka sa kaso kay dapat kuno hulaton pa nga makagwa sa ospital ang biktima sa pagkaluthang agod niya makapasaka iya sa kaso. Ang hambal sang IPPO Director sang ginkonsulta tayo ni siya. Amo man sini, hulato na lang kuno magwa sa ospital ang biktima para iya nga makafile sang kaso. Sa linya naton karon sa Sinima Tinion aton sini nga bombo abogado si Attorney Leo Superio. Attorney, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Aray sa Udto. Mayong hapon, Bombo Cham, kag mayong hapon man sa tagpalamati sang Bombo Radyo sa Siningapon. Alright, nagpakigangot kami attorney sa imo kay luyang naton maklaruhan ini no sa legal aspect sa aton sining mga kabombo para nga mas mangin klaro sa tanan. May kantanan ini sa natabo nga pagpangluthang sa may banwa sang San Miguel Iloilo nga kun sa rin kibyas malang ang igo sang biktima kag ini siya ang conscious man ara sa ospital sang ginfollow up sang Bombo News team ang San Miguel Municipal Police Station under the leadership of Police Major Sulyen Domingo. Ginkumusta naton ang ila sining investigasyon kag kung makapasaka na bala sila sang kaso. Kag subong man ang pamilya naghambal nga ang hambal kuno sang Chief of Police sa San Miguel nga dapat paayuhon anay hulaton nga makagwa sa ospital ang biktima until such time nga makafile sila sa kaso. Now, ang pamangkot sila diri attorney, kinahanglan gid man bala nga hulaton anay nga mag-ayo ang isa ka biktima, shooting, stabbing or whatsoever para iya nga makapasaka, makafile sang kaso batok sa suspitsado? Attorney Superio, sir. Well, technically hindi gid man, no? Hindi gid man technically kinahanglan gid nga ulaton mo gid ang biktima nga mag-ayo sa ospital o makagwa sa ospital antes ka makafile sang kaso. Technically hindi gid man amo sina ang rule, no? In fact, kung napatay ganito ang biktima,
pwede ka gani mag-file kaso no? Mm. Nga patay na ang biktima, no? Kay especially bala Bombo-Champo, may ara ka sang, aside from sang biktima, may ara ka bala sang iban pagid nga mga testimony or witness na nakakita nga pwede mag-testify sa insidente, no? So technically hindi indispensable ang pwede nga inyo paghulaton ang biktima pag mag-file ka sang kaso, no? For as long as may mga ebidensya ka pa, may mga testimony ka sa mga iba nga witnesses aside from sa biktima, no? Galing lang siguro sa parts ng aton mga kapulisan, base bala nga kinahanglan nila nga daloon ang biktima sa provincial prosecutor kag magpirma, no, sa iyang complaint affidavit, no? Base bala amo sina ang punto sa aton nga mga kapulisan, no? Kaya kung mag-file sa complaint affidavit, pirmahan niya na dito sa tubang sa prosecutor, dapat present siya. So kinahanglan nulaton gid siyang magwa sa ospital. No, pero that is generally that is the rule. Technically pwede man niya nga may iban ka gid nga kuan mo nga witness, no, nga maka-file ka sang kaso. All right. For example, granting for the sake of discussion, Attorney Superior, sir, ang senaryo abi, may gintiro ako. Sa kon sini nga pagtiro sa lugar nga kung saan natabong insidente, 3 kabilog ang tawo. Ako bilang suspect, tiniro ko, biktima. May isa karon nga nakakita. Ang ining nakakita, ining witness, willing man nga mag-testify, o galing kiti ang akon sini nga ginlutang ara sa ospital. So, ano ang pinaka pwede or mambalaton bala legal move sang aton sin makapulisan kay ti may witness sila, conscious ang biktima, pwede bala iyang ang pulis mapadulong sa ospital, interviewon niya ang biktima, ang pulis mapadulong sa witness, husisaon niya ang witness, makagather sila information, pwede na balay na, bastante na balay na para nga maka-file sang kaso, Attorney Superior, sir? Yes, pwede na. Kagamo ang dapat nga himuon sang investigador, no, sang pulis. Ang himuon niya, makadto sa mga witness, kuhaan niya sang sworn statement, no, tapos kadto sa biktima, kuhaan niya man sang sworn statement, kag mag-gather sa sang ibang ebidensya, kung may CCTV no, kung may ibang pagid nga witness, no, etc. no. Amo nang obra sang investigador sang pulis naton, no. Kung makuha na yan na gani ang ang mga kinahanglan niya ebidensya, pwede na siya ka maka-file kay may araban sa sang witness mo. Ang witness niya ngadto, pwede niya to dalon sa city prosecutor or sa provincial prosecutor kag amo to manumpa, no. Bisan wala pa sang bisan gani nga hindi pa magpirma ang kuano, hindi pa makapirma abi ang biktima gid, no. Pwede na yan, no. In fact, technically, Bombo-Champ, bisan hindi pa yan gusto ang biktima nga mag-file sang kaso, no. Hindi siya gusto nga mag-file sang kaso, unwilling siya nga mag-cooperate sa pulis. Ang pulis siya, for as long as may ara sa sang ibang nga witness, pwede sa ka-file kaso kay ang nature sang sininga kaso, criminal case ini siya, no. It is against the people of the Philippines, hindi lang sa ang injured parties na diri ang people of the Philippines, no. So pwede mag-file ang pulis nga sila lang for as long as kumpleto sila sa mga ebidensya kag mga witnesses. Okay. Pwede man ayhan, attorney, nga for example, abi hindi gid man kabangon ang biktima kay nautod abi ATL pagluthang sang suspect nautod ti Ilya, pero makaistorya siya. Pwede ayhan ina nga mapangabay ang sa prosecutor abi, prosecutor's office, ang prosecutor abi nga magpadulong sa ospital kag dito lang i-execute ang kung anong dapat nga mga kinahanglanon to file a case against the suspect, attorney? Yes, pwede gid niya mahimo, no. Pwede gid niya mahimo nga for under circumstances abi hindi siya makakadto sa prosecutor's office, no. For as long as conscious siya, makapirma siya, kabalo siya magsabat sa mga pamangkot sang prosecutor, no, pwede siya nga kadtuan sa prosecutor dito, mag-sworn, magsumpa siya, no, even gani ang pulis pwede na ikakuha sang testimony mo
sa ilaman niya manumpa sa pulis, kay authorize man ang mga pulis naton, kapin pa kon mga investigador, authorize man na sila nga magkuan nga take sang oath, no? In relation sa ginaimbestigahan nila nga mga kaso. No, so pwede man na gani nga ipa-subscribe na lang sa kuan sa pulis, basta nga batunon lang niya sa prosecutor. Kaya laban-laban ginabaton magginaya sa mga prosecutor kasi under circumstances kung hindi kidya makagwa pa sa hospital, no, kag kinahanglan mo mapag-file sa kaso, kinahanglan ma-file na yang kaso kay may krimen nga natabo, may suspitsado, may ebidensya, may witness, dapat as soon as possible ma-file na yang kaso, mumutsam. Daw ka balik-awat naman nga pamangkot ako proti para lang gid sa kaklaruan na attorney, I do hope nga i-entertainar mo man may layi nga naga-penalize bala sa pulis nga magpaninguha nga makapasaka sang kaso ang biktima. Attorney? May layi nga Bambutsam? May layi bala nga naga-penalize sa pulis nga magapaninguha sang pamagi agud nga maka-file sang kaso ang biktima as soon as possible? Well, dapat obligasyon sang pulis nga kung may krimen gani nga matabo, imbestigahan kag kung may ebidensya i-file ang kaso, no? Kung hindi na nila paghimuon, pwede na sila ma-file ang kaso administratibo for dereliction of duty, no? Or misconduct perhaps, for example, no? Pwede na sila mademanda, no? Administratively. Kay why nila ginahimo ang ila obra, no? Nga mag-imbestiga kag mag-file sang kaso. So amo nang problema na sinada. Ti pro waya sang layi nga ti pwede makasuhan ng pulis nga nagapaningwa nga maka-file sang kaso as soon as possible batok sa suspensado. Hindi. In fact, obligasyon na nila. No? In fact, why ginayasang problema, why ginasasabit sang pulis kay obligasyon na nila nga mag-imbestigar kag mag-file sang kaso mo. No? Hindi na sila pwede yang balikan nga aging filean mo kami kaso na amo nabi, no, sang akusado or sino da nga kuan nga responsable, no. Hindi na pwede yang ibalik sa pulis kay una bes amo na yang trabaho sang pulis mag-imbestiga kag mag-file sang kaso. Okay. So I do hope klaro ina sa tanan na attorney superior aton siningagin husisa diri karon ti amo ni sa status naman iya attorney sang suspect kay since nga wala pa iya sang kaso nga may na-file, ano plastada sininiya? Well, ang kayang suspitsado naton, although nga why to siya ma-aresto at the time nga na-commit allegedly ang krimen mo, no? Silingon, hindi to infragrante, hindi to warrantless arrest. In fact, why siya ma-aresto at the time nga natabo ang krimen. So sa subong, libre siya nga maglagaw-lagaw kay why pa man siya sang kaso, no? Pwede lang siya nga arestohon kung may ara na siya sang warrant of arrest na ginisyo sang husgado. No? For the meantime, pila na kaadlaw ang nagligat, no? Hindi naman to pasok sa ginatawag na hot pursuit, kay dugay naman to. No? Natabo. So for the meantime, pwede, why siya free to roam around ang suspitsado kay why pa man sa may ginfile nga kaso, kag why pa sang pending warrant of arrest batok siya. Isa ka senaryo abe galakat ko sa downtown area attorney tapos nakita kong suspect tawagan ko siya pulis abe itudlo ko doon kuha mo ng suspect nga nagatiro to pwede na nila madakop? Hindi na pwede mahimo Bobotsam kay at that time nga nakita mo siya na nagadalagaw-lagaw sa downtown why siya ga-commit sang krimen tapos na to mo ang allegedly tapos na to dapat para ma-effect mo ang ginatawag na warrantless arrest, dapat at that time naging commit niya ang krimen, amo na pag-aresto mo siya. No? At that time, hindi sila naglipas ng tinion, inadlaw na ang naglipas, no? Pwede man niya isang adlaw ang naglipas or basta under sa pasok sa ginatawag na hot pursuit, no? Continue ang pagpangita sa iya. No? Pero kung mag-amo sila nga daw tag-3 na kadlaw, 4 na kadlaw, sa kasimana nang nagligat, hindi na niya hot pursuit, no? Hindi mo na sila madakop na makita mo lang sa dalan kay dugay na to natabo ang krimen, no? Dapat ang ideal gid
at the time nga ginihimo niya ang krimen or just pagkatapos lang niya ginihimo niya ang krimen, amo na pwede mo siya ma-aresto nga wa isang warrant of arrest. Alright. Sige. Attorney, thank you so much for your time kag sa informasyon kapag hatag sang kasanagan sa natuoy sining issue karon dra sa may banwa sang San Miguel. Maayong hapon gid sa imo, Attorney Superior, sir. Ngayong hapon, mga salamat po. Dere wabit si Attorney Leo Superior aton siniya nga Bombo Abogado. So, pwede gid gali. No? Major Sulien Domingo, sir. Police Colonel Adriana Colyador, sir. Pwede gid gali. Pwede ka mo. Yes! Na-discovery ta na. My goodness. Lipay-lipay gid ko subong. Oh. Pwede gali, sir. Kaya ano bang ginahulat nyo? File na ka mo to kaso. Lilintukin siya. Oh. Pero tidugay naman ni nila na balaan. Nga pwede gali maka-file sa kaso. As a matter of fact, hambal ni Attorney Leo Superior, bisan ang biktima, hindi iya magpasaka sang kaso as long as may witness nga nakasaksi sang krimen kag willing siya nga mag-testify, pwede gid maka-file sang kaso. No? Ti ano nga klase kaunguan na iya nga hambalon yung gid iya nga hulaton talaga na magwa? Kaya mo pag-file ta sang kaso? Tikuti pati si Bumbutsam doon ang inungo man? Di naman kot ko kay Attorney Superior sa inungo nga question. Isay ko, sir, may layi ba lang nga penalize sa pulis nga nagapaninguha nga mag-file sang kaso batok sa suspitsado? Oh, tingin maliwat pa gid sa ako ni Attorney Superior. Giliwat ko pa gid pamangkot. Amaliasin niya tiwaay sang krimen. As a matter of fact, responsibilidad ina sang kapulisan nga mag-file sang kaso. Kay ti criminal case ina, people of the Philippines versus sang respondent. Tindi kataklan utok nila. Sang pulis sa San Miguel, mahuuho man niya nga do, tando-tando sa bukid, ang aton siya ay PPO Director, ginago. Rasunan ka pa, hindi kami maka-follow up sa biktima kay may mga protokol ang ospital, base malatnan kami COVID, so on and so forth. Ay lilintukin siya klase ka. Reasoning ina, hambal sa nga Ilonggo pilosoper ko nga kilala, ang amo sina nga klase sang reasoning, ang amo sina nga tono sang reasoning, bubu. Tapos sa interview, mangkuton ka kamusta ang status ng biktima. Probably, okay naman siya. Probably, possibly, okay. But silingon, why ka kabaloy? Kay why ka buto ng follow-up? Itinano-nano klase pulis ato na di man? Nga nagpinangsupot kita iya kag sagad pa kita ka-entertainar sa mga pulis nga ulugtasan kag mga matamad. Gabi pang tapok na sa kung diin-diin ito kakaputok-putokano. Isli diya sa nga mga performing nga pulis. Amo ni masugalaw sa kay pulis sa Brigadier General Leo Francisco? Kaya sir, mitingan ang mga opisyalis mo kag risapol ka mo Pati ang PD nyo ni Islio. Ang CD, bili lang niya kay hands-on si Sir Leo Batiles. Si Kayo mo hands-on na iya. Ti kita, kon mayo performance ang pulis, kina-appreciate ta ila performance. Kay ti ever since partner yang media kag ang pulis mo. Pero kung makasalapo kita gani, sang balinoan utok, no? Sang bubo, nga klase sang pulis, ti iyo di karbon yaw, kadulaan ko yaga naman yaga. Bisan ang pamahaw ko kagina pala size, malas 2 na,
Ti kung ordinaryo ka lang nga tao, kagway ka sa lapo, nga do hindi mamadula, gana mo, gutom ka na hindi malabong bu amay. Tingali ko makasalapo ko sa mga kasubong siniya, sus Maria kagusip po, no? Daw matig-ab na lang ko nga matig-ab. Dulaan ako gana. Tiwai sang may nagakaigo sini nga rason para nga magpugong or laye para nga magpugong sa aton sin mga kapulisan nga maghikot agud nga mapasaka gilayon ang kaso. Kung may magapugong man ti basi posible ining impormasyon nga nabaton sa Bomboradyo nga ginadribol-dribol dira nila sa San Miguel PNP kay may pulis dira nga naga-duty nga paryente ang suspitsado. Kag ang suspitsado may paryente man nga retirado nga general sa pulis. Kag ang impormasyon pag nga nakalapot diri sa aton ang na-recover, duway gani ma-report ni nga may na-recover gali nga motorsiklo nga gingamit as sa ano gani escape vehicle, ano gani tawag sila? Magluwas sa escape vehicle, hindi tabi kriminal mo no pa do nga kalipat kita. Runaway vehicle. Runaway. Getaway vehicle. Sos Maria kagusip. Gingamit as getaway vehicle, no? Ginapanagiyahan pa sa nga opisyal nga yan ba ko bumbumay? Yan ba ko? Pilita ko Oh. Ginapanagiyahan sa agi nga opisyal sa San Miguel. Tiyan mo nang nagapugong dira, ningkoy ang IPPO director. Hadlok ang isa palang kabulan nga chief of police ang banwasan nga San Miguel. Nga magtungod sila responsibilidad sa aton sin makabumbo. May parinti ka nga pulis na, may parinti kang retired general. Paltik imo pusel. Suswaya ka gusip mo. Anak ng tinapaw. Unang kilala pa na mo ni Bumbudo ni kagapon di op yasubong anak ng chicken. Ginakadlaw tala ni Susubong, pero hindi kaya hustong ginahimo sa aton sino mga kapulisan. Justice delays, justice denied. Dribble-dribble nyo ang hustisya nga ginasinggitan sa pamilya nga natiruhan. Pero ang balsang abogado, sandig sa aton siningalaye, makabig tayo nga free as a bird, ining suspitsado nga si SB member Michael Tadipa, kay man hindi man siya basta-basta karon nga maristar kay waay sang may na-file nga kaso. Eventually mo ning ang target tinutuyo sang San Miguel PNP para i-dribble-dribble nila ng kaso. Para nga makapadayon sa pagpropanago-nago ang suspitsado sandig man sa mga utok-utok nila sa mga alam-alam nga balahuba sa San Miguel PNP. May balita pagkikita parte sa ginapatihan sinkhole bat talang-alang na ginaton sini nga tsimpo diri sa Bomboanay sa Udto. Ibalikan tanak karon sa iban sinimanu sa Public Affairs Program sa Bomboradyo Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Isbombot siya Mablanco hover gabilin sa imong sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bumbo! Ang kabedyo kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration.
Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo.
Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan.
Limpyuhan sang masami ang mga appliances agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Mayong hapon gid sa itanan mga kabombo, 17 minutos na makalipas sa alas 2 sa hapon. Maulanon nga hapon. I just hope hindi ka mo din mandaranan sa tulog, ha? Mabugnaw ang panahon, nagaulan-ulan, ang mga linabhan nyo da, i-secure nyo na nga daan. I hope, ha, nga na-secure nyo na. And medyo, kahit syempre magahod, gaulan sa sagwa, medyo volume up lang ang inyong mga radio sets. I-share man sa neighborhood. Ang ini nga pala tuntunan, kahapon lamang mga kabombo, and this is Tita Regine, nga nag-welcome na naman sa inyo another afternoon of beautiful sharing sa mga experiences, sa mga kahapon lamang nga ang iban makabagbag damdamin, ang iban very thrilling, ang iban super exciting, and ang iban wow, about love life. Sa inyo man yung mga istorya, no matter what ina nga sa isang istorya, pwede nga ma-share, paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala na dayon sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope everyone is just doing good, doing okay. Welcome na sa kahapon lamang program. Ari ato ang bahanan para sa inyo from Kija Velez, from the Bombo Music Festival. Ikaw na. Good afternoon. Heto ka na naman muling kumapatok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y abay alam mo, kita espera. Desde mi corazón, eto'y abay alam mo, que dale ya inspirasyon na vida. Con cuidado era ko, mi corazón contigo tama. Magmadali sa papitig at tatlong puso. Pagbubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Eto'y abay alam mo, kita espera. Desde mi corazón, eto'y abay alam mo, inspirasyon na vida.
Soto igutama. Oh, era tuya. Tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay? Walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Alagaan mo sana itong puso kong nilalaan sa'yo. Sana, ikaw na. Sana, ikaw na. Well, I hope ikaw na ang next nga letter sender diri sa kahapon lamang program. So prepare na ang story mo dira. And speaking of story, ari na ang aton first story sa isang hapon and ginashare diri sa aton ni ex-princess sa Iloilo province. And thank you sa mga pictures. Dear Tita Regine. I just want to greet everyone, especially you, Tita. Good afternoon. Tawagan lang ako sa liwat kay ex-princess ng Iloilo province. Sa tuod lang, Tita, I don't know how to start this, pero fighting. Let's just continue where I stopped sa journey ko as junior high school. Kabudlay, Tita, sang una. Gadali ako magdako para matupad ko ang mga pangarap ko. Pero sang amat-amat ko na nga naintindihan ang tanan, do gusto ko na lang nga maging bata. Wala pa medyo problema, kag ginaisip. Grade 7 ako, first day of school, Tita Regine. Kagamo sang isip ko that time. Amo na, hindi ko na maintindihan ang halos ga kalatabo. Wala ga function sang maayo ang akon utok, sa sobra ko siguro ka overthink. Ginapangita ko ang classroom ko that time. Tapos ano na oras, nahuya man ako malate sang time nga ato, Tita Regine. Sa makita ko ang room number ko, dayon ko nga ginpangita. Pero kapoy na ako kapabalik-balik, wala man gihapon. So I decided nga magpamangkot na lang sa mga students man nga mas higher ang grade level sa akon. Naging maayo man ang first impression ko sa akon nga school, not until may nabunggoan ako nga isa ka babayi sa kalutang siguro sang isip ko. Nagdinasok na lang ako kung sa diin na alagyan. Amo na, nabunggo gid ako sa iya. Abaw, Tita. Masama gali ang ugali isang babayi na ato. Nagsorry ako, Tita, sa iya, pero padayon siya nga nagasinggitan. Ginatulok na kami sang iban nga estudyante. Ginkaladkad ya pakupan na og, Tita. Tapos ginsinggit-singgitan, which is traumatizing. Ginpahiya niya ako sa atubang sandamo nga tao, Tita. Pila ka beses man ako mag-sorry, pero wala. Naguntat lang siya kasinghal sa akon, sang masatisfy na siya siguro. Maluha-luha naman ang mata ko, Tita, na nagsulod sa classroom namon.
I admit nga ako ang sala, tita. Pero sobra naman ata nga kailangan pa ako ipahiya. Dahil sa natabo nga ato, tita, daw hindi na ako mag-eskwela paliwat. Hindi ko na gusto makita ang babae nga ato. Pero pilit ko ang ginbatuan ang kahadlo ko, Tita Regine. Pero nagpabilin gid sa akon isip ang iya ginhimo nga pagpahiya sa akon, tita. Time passed, nahibalaan ko nga ang babae nga ato, teacher man siya gali sa amo nga school. Tapos nagabusong siya sa mga time nga ato. Medyo na guilty ako, pero nahadlok kag nasakitan, tita. Imagine, ginsinggitan ka kagin kalagkad sang di mo kilala. Maski si mama, tita, wala iyagid ako ginsinggitan. Kagin kaladkad nga amo sa to, Tita Regine. Teacher was the second mother at school. Pero nga amo sa to ang action niya. Amo na sa isip ko, tita. Starting that day, nakabatsyagid ko sang kahadlok sa iya. Kung maagyan ko ang classroom niya, Tita Regine, nagapanabon ako. Basi makilala niya ako. Tani lang, kung matabo ato liwat sa iban nga student or sa mga teachers out there, tita, hindi nila paghimuon ato. Paano kung sobra ka mahina ang damdamin sang student nga maamo nila sadto? Maguntat na lang sa pag-eskwela. Hindi naman kasi sa lahat ng oras, galit ang solusyon. Fast forward. So amo to ang experience ko sang first day of school, tita. Pero bisan amo sadto, nagpadayon ako sa pag-eskwela kay nangako ako kay Papa, Tita Regine. Sa tubang sang iya lapida, I said my promises. By the way, Tita Regine, ang section gali nga natupan ko sa grade 7 was considered as worst section. Sa kagahod pa lang, tita, kapila na kami na walk-outan sang teacher. Basta bata, no? Di ta makuha ang pagkapasaway, tita. Pero ang worst section nga ato, tita, masadya man kung mag-unite kami. Kay we treat each other equal. Wala alam, manggaranon, imol, or so on. Basta kami, halos mag-friends. Iba-iba man kami sa paniniwala, pero may pagkakapareho kami. Ang cooperation. Grade 8 ako, tita, naman, sang ma-hospital si mama. Ang ending, ako ang naatasan nga magbantay sang manghod ko. Nga lalaki, nga medyo makulit, mga pilaman ka weeks. Ako nga wala naka-eskwela sang time nga ato, tita. Tapos nagalibog man ang ulo ko. Sa mabalaan ko, nga operahan si mama. Sino man nga bata ang hindi makabatsyag siniman. Tapos na-miss ko man si mama. Pilaman siya ka weeks nga wala nakapuli halin sa hospital. May trauma naman ako dira, tita. Hindi ako kasaho, nga wala siya sa tupad ko like papa. Gulpi niya lang ako ginbilin. So amo na, halos hindi naman ako mag-eskwela, tita. Hindi ko gusto ibilin ko nila liwat. Balik tagali sa mangod ko nga lalaki. Kaya hindi ako ka-eskwela. Kinkuha na lang siya ng day tita. Tapos, dinala sa San Miguel. It's complicated ang info diri, tita. Di dalang danay ako mag-spill. Nagpadayo naman ako sa pag-eskwela. Kaya wala man kami kaya, Tita Regine. Budlay, kay kailangan mo magtipid. May project gani, tita, nga wala gid ako kapasa. Kaya wala gid ako sang kwarta. Tapos, as just say, may social anxiety ako. Maski pagbakal sang galamiton, tita, nahuya ako. Maski pagkaon ko pa. Okay lang magutom. Amo na bala, tita, no? Pero, hindi naman ako nagtataka. Madamo nga mga factors kung nga ang damo ako sang issues, tita, labi na gid sa mental health. My childhood experiences were too bad. Sa damo nga na-encounter ko, tita, halos masira na utak ko. Pero nagapadayon man ako sa gihapon, bisan budlay. Pero I swear, tita, sa mga times nga wala si mama sa tupad ko sadto,
Nabudlayan gid ako. Nasanay ako. Siya naga-prepare sang kalanon ko. Balon ko para sa panyaga. Uniform. Tanan. Ako, kailangan ko na lang magbugtaw. Ligo, kaon, kag maghimos. Pero sang wala si mama, tita, dako gid nga challenge para sa akon. Budlay ka tama. Mayo lang, ara sanday tita mag-asikaso. Pero ibagid siya akon si mama. Namiss ko ang paghusay niya sa buhok ko. Ang halos tanan. So balik ta kay mama, tita. Naging matagumpay naman ang operation niya. May stone daw sa gallbladder. So muna, kailangan kuhaon ato. Tapos gintakdan siya sang tubo para ma-drain ang napusa nga apdo, tita, kay naipit sa mga stones niya. Diri nga mga times, Tita Regine, nag-start naman medyo ang pandemic, pero gamay pa lang ang cases. Halos sa ibang bansa pa lang. So life goes on. Mayo na lang gani, nakapauli na si mama bago mag-start ang pandemic. Kay wala gani obra si mama sang time na ato. Ginahatag-atagan lang ako ni tita sang pangbalon. Ang ginaobra ko na tita, sang sanuga sakay ko pakadto sa eskwelahan, kay medyo malayo ang school, mga pila pa ka kilometros. Sa hapon, pagpauli naman tita, ginalakat ko na lang. Wala man ginadalian. Bisan ako lang isahano, nagalakat, kuya tita. Way ko pake, kay tigalupad isip ko sina sa mga bagay or tawo nga makita ko. Fast forward. Manog-end na tani ang school year sa tita sa mag-umpisa lockdown. Bale, wala klase. Budlay gali tita Regine, kay hindi ka kagwa gidya. Kung mawadaan kami tita, kisas ang daple, gapangita na lang kami alternative. No choice tita, sapnot gid. Nawadaan halos tanan sa miyembro sang pamilya, sang obra, pero nakaya. Nagakaalarma man kami sa health issue. Mahina pa naman immune system sang halos sa balay. Tapos wala pa makaon. Salig lang kami sa ayuda sang gobyerno, kaya hindi man pwede kagwa kung hindi importante. Medyo masubo-subo man tita ang Christmas kag New Year, kaya taas-taas sa mga kaso ang COVID sa Pilipinas. Grade 9 ako tita, modular na, kaya di gani halos naman ma-afford ang online class. So, self-study was the key. So, una, hindi kita ko kaintindi sang halos sa modules tita, to the point nga nagkahilanat ako. Mga pilaman ka days sakit sang ulo, sobra ka stress sa modules. This time, damo man ka ulat, cases ng suicide sa mga teens, pero never gid na nga nagsulod sa isip ko tita. Kay balan ko, kaya ko pa. Kay balan ko, may dahilan ang tanan nga gakinatabo. Time flies fast, tita. Hindi ko lang nahibalaan. Nagabot na ang 2021. Ang kabudlay ko sa pulaw, sa pag-answer modules, pag sobrang exercise ang brain cell, pagsulat, kag ang kasapnot sang pangabuhi. Grade 10 ako sa magbaba pagid ang cases. Amat-amat na nga nagalaganap ang new normal. Pero in school, modular man gihapon, budlay man. Pero pilit ko nga kinaya tita. May mga times man nga nakapoy ako. Pero pagkatapos ko, sang pahinga, padayon liwat ang laban. Bisa ng pandemic, di makapigil sa akon, sa amon ng mga students para maabot ang pangarap. Sa tanan ko naagyan, kung nga mga naagyan as student, nga muntik nang makapagpatigil sa akin, pero kinaya ko because I am a fighter. Pila nakabagyo ang nag-agi sa kabuhi ko, pero padayon man ako gihapon, Tita Regine, bisan nga ginajudge ako sa society dahil sa physical appearance ko. Padayon man sa gihapon ako, hasta nagka-graduate ako sa junior high school. Hindi man sa pagpabugalo, Tita Regine, with honors. Balan ko, iba-iba kita sang pananaw sa amon nga mga youths or teenagers, pero ang mahambal ko lang, magkaiba kaming lahat. Pero we can all choose what way we want to go. Hindi po ako perpekto, pero pinili ko ang landas na mas ikakaunlad
ng hindi lang sarili at pamilya ko, pati ng lipunan. As isa sa mga nabully, Tita Regine, never gid ako nang bully sa kapwa ko. Bisan balan ko, mas better ako sa ila, kaya hindi ko gusto mabatyagan nila ang nabatyagan ko. Respect each other na lang. Hindi man naging madali ang journey ko, pero napagtagumpayan ko at sisiguraduhin ko na mamamayagpag ako. Mamamayagpag pa ako. Hindi ang pinaka-terror na teacher, pagka-hospital ni mama, pandemic, at kung ano pang pagsubok ang makakapagpabagsak sa akin. Hope only dies when you give up. Diri ko na ginatapos sa malawig ko nga sulat, Tita. More power to you and your program. This is Ex-Princess sang Iloilo Province. Well, Ex-Princess, thank you again sa mga pictures nga gin-share mo dili sa amon. Congratulations! Nakatapos ka sa junior high with high colors. And namugid man na iya dapat, no? Do not give up. Do not ever give up. Fight, fight, fight until the end. See, sa tanan nga mga inagyan mo sa kabuhi, sa tanan nga mga kabudlay nga ina, I agree with you. Wala asang pinaka-teacher nga or pinaka-terror nga teacher nga makapagpabagsak sa imo, hindi ang pagka-hospitalize sa imo nga mother, ang makapag-weekend sa imo, hindi ang pandemic ang makastop sa imo from continuing to dream and aiming for your dreams to become reality. You're doing good. Just keep it up. Go, go, go. Thank you so much, Gid, sa imo Ex-Princess sang Iloilo Province. Oras naton, 37 minutos. Makalipas ang alas 2 sa hapon. We still have more stories to share with you. Diri lang, sa kahapon lamang program, kaupo din niyo si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon.
Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kun ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig, ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Ano ang importansya sang good manners and right conduct o kon GMRC kag nga kinahanglan bala ini matun-an sang imo nga bata? Importante nga matudlo sa mga kabataan ang GMRC, ilabi na subong nga padayon nga nagaka-impluwensyahan ng mga kabataan sang Balik kita diri sa kahapon lamang program, yari ang importante nga kaywatan diri sa Plazuela de Iloilo sa subong nga semana tubtob Agosto 20 buwas, no? Ang The Drumskin Band, isa sa pinakasampaton kag top-rated pop band sang Negros, tabukon ang gimaras kag ang Iloilo Straits. Sa August 20, Sabado, buwas na ini, agud nga ihatag sa aton ang 2 ka oras ng pure musical entertainment sa concert at The Plaza nga magasugod alas 6 ng gabi. So sa niya kahiwatan, napulo na naman ka mga matahom nga Plazuela mag sa iga pa raffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa August 21, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganahan sang La Tolda para sa mga regular nga sumilimba sini kada Domingo alas 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton nga hindi kita magdula sa paglaom. Nga ang gugma kagrasya sang Dios ang aragid sa tanan nga tion, ilibinagid sa mga tinion nga hindi naton sunado ang sitwasyon. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. And moving on to our next story para sa inyo sa sininga hapon, here's one coming from Lolo Dencio Sangharo. Dear Inday Regine. Mayong hapon lang sa imo kung sa tanan nga katapos ang pambaradyo, ilibinigid sa tanan nga gapamati sa siniya programa. Inday, ini akong kasaysayan, parte sa bag-o lang ako mag-retire sa amon nga company. Sa pensar ko, amo gali ini ka boring, nga kung wala ka na obra, gwa lang nga gwa ang imo kwarta. Napensaran ko, magpatindog sang gamay nga tiyangge, kag magluto-luto ako, kay bisan paano, may gamay ka nga income. Alas 3 pa lang sang aga, gamata na ako sa pagpaninda sa supermarket. Inday, tama, gali ka kapoy. Galing, dumawili man ako kay ti kabakal, permi lang ubos. Sa ulihi, nadumduman ko, nga sa hapon magpaninda, para pagkaaga, maluto ka na lang. Hinday kabakal, kay lain ang akong luto sa iban. Ang ginaluto ko, ang talong, pinapihak, kag prituhon, tapos palamanan sang ginisa nga ginamos. Wow, do ibang klase niya.
Tapos ang galunggong, ginaputo sa daon sang gabi, hanigan sang iba kagkatumbal, tapos gatan. Ay, Diyos ko, ka mga namit. Ang pinakabakal, ang kare-kare nga ikog sang baka kagka Diyos. Inday, damo gapangita. Isa kahapon, halin ako sa super, damo ang dala. Pagpanaog ko sa tricycad, gulpi lang, nagsakit ang hawak ko. Galatay sa akong puson. Hindi tama, or inday, tama gid kasakit, nag-usdang na lang ako. Gatululo ang luha ko, kay kada hulag ko, gasakit. So gintawgan ako taxi, kag diretso sa hospital. Sa hospital, gawawaw ako sa kasakit. Amo ato, gintakdan ako dextrose. Didto gali ginpaagi ang bulong para sa sakit. Tapos, pampatulog. Nakamata ako, ara na ako sa kwarto. Sang aga, ginexamine ako, gintanaw ang akong BP kag temperature, pero inday poro normal. Wala man ako ihilanat. Nagambal ang doktor, kanan may isang kondisyon sa lawas mo, buwas preparar ka kay ultrasound ta. Aga, wala ako ginpapamahaw. Alas 9 sang aga, ginlabatibahan ako. Sus inday, 5 gid ka beses, galalain ako. Ay, abaho inday, alas 3 nagabot ang doktor. Sus, inday, galuluya na ako kay tama kagutom. Amo to, gin-ultrasound ako. Pero inday, wala pa nila ako ginpakaw. Nagreklamo ako sa nurse. Sili ko saan ninyo ako kanon. Ti amo ato, alas 5 pa lang, ginpapanyapunan na ako. Pagkaaga, ara ang akong result sa akong nga ultrasound. Inday, normal man kuno ang akong kidney. Nipamangkot ako sa doktor kung nagasakit pa. Sabat ko, gaagi-agi lang. Tinagambal siya nga, buwas, isaylo ta ikaw sa isa ka hospital. Kay didto niya obserbahan. Kay wala ko no aparato sa among hospital. Kay guluan ko no niya sang gamay nga tubo ang akon nga pinis para makita kung diin gahalin ang akon sakit. Tinamangkot ako sa iya kung pilang balayran. Sabat niya, 50,000. Tinagsabat ako, Dok, hindi ko ina siguro masarangan, lako kwarta, subong sinakadako. Tinagsabat siya, ti, wala akong mahimo, basi maglala ang imo sakit, hindi mo ko pagbasulon. Nagsabat ako, Dok, pabayaan mo lang ako kung mapatay. Gastohon ko na lang ina sa lubong ko. Pero inday sa matuod, nawala na ako nakabatsyag nga sakit. Pagkahapon, nag-abot ang magulang ko, may dala nga serwano. Kay siling niya, basi ko no, may pasok ako. So amo ato inday, ginbanyusan niya sang lana ang akong balikawang, sagad niya papagpisga. May nahikapan, inday, nga lansang. Kadamo. Inang lansang bala nga uno ang laba. Kada paggabot niya, medyo may mabatsagan ako nga sakit. Siguro daw 7 kabilog. Isiling niya, ihaboy ninyo sa dagat. Pagkatapos, ginbayaran ko siya 500. Gintulok ako niya. Siling niya, tag 1.5 ang sukot ko. Tiki, wala ako mahimo. Nagdugang na lang ako. Paghalin sa serwano, ginabalan ko ang akong magulang. Grabe ang serwano mo. Pananaw niya sa akong bangko. Isabat sa magulang ko. Sa imo man ina, kaayuhan. Ano nga kaayuhan? Nagdugang ang sakit. Tanawa ang doktor ang ginkuha mo. Ambal niya, puro la reseta, wala man. Palpak. Sang gabi, alas 7, nagbalik ang serwano. Naghambal ang serwano. Bulungon niya lang ako. Bulungon na lang niya ako. Kay hiwit ko no. Ginhikap niya liwat ng puson ko. Oho, may ginahalit naman siya sa imo. Ambal niya. Hindi may gingabot siya nga utod nga kandila nga itom. Inday may dugo pa, gasamay sa kandila. Wow. So nakita sa bayaw ko, nagsinggit siya, Diyos ko, iya inisang panulay kahimuan. Naghambal ang serwano, nga bawion kuno niya ang hiwit, kay gin indorso kuno niya sa santa sa kanlaon. Kadtuan niya, tagaan ko lang siya sang galastuhon. Tingin pamangkot ko siya, kung sino naghiwit sa akon, sabat niya. Siguro ang upod mo sa trabaho, nahisa siya. Manang, siling ko. Paano ako hiwitan kay wala ako trabaho?
Ti, pila ang gastuhon? Sabat niya, siguro mga 7,000 pesos. Naghambal ako. Manang, pabay na lang ako. Itugyan ko na lang sa aton Ginoo. Wala ako kwarta. Ara ang akon Diyos nga amay sa pagbantay sa akon. Siling sang bayaw ko. Abi niya siguro magranon ka, kay private ang imong kwarto. Pag-abot sa magulang ko, ginabalan ko siya nga, islan ang doktor ko. Ti sinong doktor mo, may kilala ka. Dira sa SPH, tawgi si Dr. T. Kaya mo ina ang doktor namon sang kompanya. Tawgi lang siya, kilala na niya ako. Alas 3 ng hapon, nag-abot ang akong doktor. Ginkumusta ako niya. Ginpamangkot kung anong ginabatsyag ko. Sabat ko, Dok, tama kasakit sa akong kilid, galatay sa puson ko. Ginhikap niya akong puson, kag ang akong kilid. Ginpahapa ako. Nagsulob siya guantes, tapos gintuslok ang akong buli. Ginpamangkot ako niya, do hindi ka na virgin? Do medyo nagbanog ang imo pala musuunan? Tiyang sabat ko, balan mo ginlabatibahan ako, kalimagid. Nga ahaw, para sa ano? Para kuno sa ultrasound. Mayo lang, wala ginsulod sang tubig ang imo kaugatan. Kag buga. So amo to, no, ginsugid ko tanan. Buwas si ultrasound taliwat. Sa laktod, natapos ang akon nga ultrasound. Nakita sa akon kidney, damo bato nga mapino sa akon kidney. Kag may nagatubo sa akon nga prostate. Amo to, ginresetahan niya ako. Sambong 3 times a day, kag damuon ko inom tubig. Magtener ka diri anay, kita naunta ang findings ng imo ihi. Di kada aga, ginasalod ang akong ihi, kag dalon sa ilang laboratory. Inday ginatakaan ko, damo sang nurses gasulod, labi na gid kun gabi. May tanong ng imo BP, ang temperature mo, may ara pa imnon ka sang bulong. Isa kaaga, siguro mga alas 2 ang kaagahon, nabalaan ko, masulod ang nurse. Nagpatulog-tulog ako. Ginuntay ko ang akong lawas, kag magpanabon sang puti nga habol. Bali duha sila. Ginpukaw ako nila. Sagad nila kuhit ang abaga ko. Wala gid ako gahulag, pati pag ginhawa ko, ginpunggan ko. Ginamat-amat nila tuki ang akong habol. Gulpila ako nagsinggit nga, morto! Ang isa ka nurse nagsinggit man, ay morto nga buhi. Pinaghambalang nurse nga, si tatay balaga pamahog. Kanerbyosa, gali sa inyo, nga sagad ako kadlaw. Tay, hindi mo naliwat pag imuon ha? Grabe ang kulba ko, abi ko patay ka na, kay wala kayong gahulag. Abi, tanawon tang imo BP. Do bag-o lang gintanaw, tanawon liwat. Ti nurse, pwede ka pa ngayo kape, hambal ko. Sabat sang nurse, tay, bawal bala sa imo ang kape, kay dira gahalin ang imo gallstones. Ti sige nurse, sorry lang, dala kadlaw. Ginakingan ako sa akon hinablos, nga nagaupod sa akon, kay pati nurse, ginsaskuhan ko. Sang aga, ginpapuli kong hinablos ko, kay daw maayo man ang pamatsyag ko. Alas 2 ang hapon, nagwa ako. Nakita ko ang iban nga nurses nagatulog. Why ko balagin uba ang akong pajama, kag hukson ang akong nga dextrose, kag magsulob sang akong pantalon kag magwa. Naagyan ko pa ang security guard nga nagadukaan. Nagsakay ako sa taxi pa downtown. Nagdiretsyo sa isa ka restaurant. Nag-order ako sa 5 ka siopaw, kag 2 ka order nga toasted bihon, kag pansit lomi. Maayo kay gamay ang ila customers. Pagkaluto, balik sa hospital. Bit-bit ang pamahaw. Naglabay ako sa guard. Gipamangkot, ako kung diin ko dalhon. Pag-abot ko sa akong kwarto, gintumo ko ang bell sa pagtawag sa ila. Ang bell? Gintumo ko ang bell sa pagtawag sa ila. Pag-abot sa nurse, ginlihog ko siya nga itakod ang akong nga dextrose. Ginpamangkot niya ako kung nga ang nagabot. Siling niya ginano mo. Siling ko siguro sa sobra ko nga hulag. Nagpasalamat ako, daladako sang pamahaw. Hindi patani magbaton. Naghambal ako, anhon ko ina, kadamo.
Ara siya paw, kag mainit pa ina. Namangkot siya, kundi inaghalin. Sino nagdala? Kaya daw wala man diri ang imo bantay. Siling ko ako sa downtown ko pa inagin bakal. Ano? Nagwa ka? Sabat ko, kauna na ninyo ina, karon gin soged, taka mo sa tag-iya sang hospital. Mga 3 ka adlaw, nagbalik ang doktor, gikamusta ako kung paano ang pamatsyag ko. Gintawag niya ang nurse, kag tan-awon ang resulta. Sigihon lang inom sang bulong, kag damuon lang inom sang tubig. Ti ano, ipakuha mo ang imo prostate, mangkot sang doktor. Siling ko, Dok, pila naman ang bayran? Parato lang, 150,000. Abaw, Dok, di na ko makuha sinang kantidad. O sige, tagaan ta na lang ka sa reseta. Maintenance mo ina kada bulan. Dalhon mo ang imo result. Siling ko, ti, Dok, pwede na ako kagwa? So, amo to, ginasikaso sang hinablos ko. Inday kadamo pagali isang bulong nga wala ko magamit kag dextrose pati gali guantes sa akon pa i-charge. Gipabalik sa akon hinablos. Tiaw mo inday sobra pa 3,000. Inday to kalawig na sa akon sulat. So pasensya lang sa akon agi kag sa akon spelling. Salamat na lang ang tagpadala Lolo Dencio. Tonto ka gali lolo ha. Bali pasyente ikaw, pero nagwa kayo sa ospital. So, nalutsan mo ang mga nurses, ang security guard. 2:00 ang kagahon, siguro nagapatuyo ang mga ina, no? Kaisog sa imo, nga nahimo ang sumong sina Lolo Dencio. But anyway, mayo ko gali magluto, Lolo. Siguro nakuha mo ina sa imo nga mga lagaw-lagaw, no? Sa naglain-lain nga bahin sang Pilipinas. Sayang, kaya pa ayhan nga kabalik ikaw sa imong mga paglolo negosyo. Karing budlay na siguro sa imo no, ang pagpanindahan. Iti ikaw lang mantanan, may edad na, mabudlay, no? But anyway, I'm sure there are people around you, your family, mga kinablusan mo, mga paryente mo, nga nagabulig-bulig man dira sa imo subong. Ti ayo-ayo lang lo ha. Always stay healthy. Madaming salamat sa imong gin-share sa aton diri sa KLP sa sininga hapon. Mga kabombo sa inyo man yung mga istorya dira, pwedeng gid nga tapuson nyo na ina. I'm sure may maginsuguran ka mo ng mga stories. Palig na lang tapuson nyo na ina and then i-email. Ang pag-email ang pinakamadasig na way para makalabot diri sa akon yung mga kamot ang inyong mga stories. Pero if there's no chance, parang maka-email ka mo anong ginagawa sa pagsulat kag pagpadala diri sa bombo. Pwede man, no? Lapit mo lang kamo diri lang kamo sa city, kamo na mismo personally nga magdulong sa inyong mga letters. Ibilin lang sa kay Manong Guard dira sa Dalom sa Sky City Tower. So parigid mga kabombo, isulat ang inyong mga istorya ipadala care of sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa kay Smile sang Italy, Smile may gin-chat ako dira sa imo, may gin-email ako dira sa imo. Sige, palig na lang check ha sa imo dila nga email para nga maka-communicate kita. Actually, earlier, naka-okay na kami sila nagatag na siya sa FB account. Tapos, ginset na nato ng pag-interview sa iya. Sige paki-check lang dira ang ako naging email sa imo ha. And I hope everything is set para dira sa imo boss sa ato nga pag-interview sa imo. So, salamat gid. Smile sang Italy. Bantayan niyo boss ha, mga kabombo, sino ato nga mangin winner para sa sininga semana, nagahulat ang 1,000 pesos nga cash. For the meantime, nagpasalamat ako sa inyong tanan, sa inyong pag-upod sa akon. I hope nag-enjoy ka mo sa mga istorya nga inyong napatian for this afternoon. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program, magabalik ako buwas para naman sa ato nga Saturday edition sa KLP. Salamat sa liwan.